Sa takna ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DUFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang the number one and most trusted radio network kinakantry ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Huwebes, Setyembre 14 tuig 2023 kag karon sa aton sining Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 102 dias na lang kag Pasko na. Sa gihapon ini mo lagari mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon yari madalaguan kag mga nagapaw ng mga balita, Chairman sa Committee on Transportation nagpathag nga mas nagakadapat tutukan ang pagkayos ng serbisyo sa mga kooperatiba kag inya pagpasaka sang kaso sa mga post or mga nagpost ang picture sang overloading. Dugang pa nga mga balita, training sa mga electoral board para sa barangay sa Guniang Kabanang Elections maumpisa na sa sining simana. Sa dugang pa nga mga balita, progress sa natabo nga Estancia Massacre, isa katuig na kaligad, palibos for case, hindi pa case closed. Ano ang latest diri subong adlaw? Nagatangko na sa isa katuig sining natabo nga madinugon nga massacre sa Banwa sa Estancia Iloilo kung saan tatlo ka mga mag-abyanay mga negosyante ang nagkalamatay. Dugang pa nga mga palita, Philippine Army nagpasalig gamingin malinong kag bataway ang barangay sa Guniang Kabanang Elections 2023 apisar sang sunod-sunod nga enkwentro batok sa miyembro sang Communist Terrorist Group. Sa dugang pa nga mga balita, person with disability sa barangay San Isidro Haro gintuyo nga kawatan ang water vendo machine sang 5 ka mga minor de edad. Kag top 8 most wanted person arestado sa Banwa sang Anilaw. Subong man nga adlaw nagalibot karon ang aton sining patrol sa pagkolekta sa mga entries para iya sa palabuton naton nga grand draw sa swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM 6.5 million pesos nationwide ay panagtag sini nga premyo. Sa Setyembre 16 sa Sabado, grand draw na naton sa aton sining mga kabombo sa aton sining makauturan nga wala makahingagaw sa paghulog sa ila sining mga entries sa mga designated drop boxes sa palibot sa probinsya sang Iloilo. May tsansa pa kamo nga maghulog direkta diri sa broadcast center sang Bombo Radio Iloilo sa inyo sining mga entries. Tubtob Sabado pa kita sang agaton sining deadline na hindi ka mo magkapaslaw, hindi ka mo magkadulaan sang gana. Sa baylo, pabaraki, damua pagin ang entries ng imo sining himuon para dako man ang imo sining tsansa nga magadaog. Linibo sining mga cash prizes, may special prizes pagin kita by Saturday. Sa aton sining grand draw, ano inang mga special prizes, ano inang linibo nga cash prize Bombo Cham? Bantayan kay patpatunta na sa aton sini pa rin nga pagpangalagad lakip na dire. Detalye sa mga nagapunang mga balita pagkatapos ang Bombo Network News. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maghinot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Sunog Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Bas! Paradio Bombo!
Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Huwebes, Setyembre 14, taong 2023. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa atin pong Christmas countdown, 102 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, pagtataas sa pamasahe sa jeepney ipapatupad daw bago matapos ang taon ayon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ito namang 63 na liblib na mga barangay doon sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao idineklarang areas of grave concern para sa barangay and sangguniang kabataan elections. Mga proyekto para sa Enhanced Defense Cooperation Sites posibleng maging operational sa susunod na taon ayon kay Armed Forces Chief of Staff Romeo Browner Jr. Ang Senate Special Committee on Maritime and Admiralty Zones bubuo ng mapa ng Pilipinas bilang tugon sa 10-dash line ng mapa ng China ayon huyan sa isang mambabatas. Ang Department of Justice pinaiimbestiga na ang pinagmula ng Peking Memorandum Order na nagpapahintulot na maibalik sa Nubilibid Prison ang 12 high-profile inmates mula ho sa Sablayan Prison and Penal Farm. At sa atin pong police report, abangan mamaya itong higit 100 mga individual na walan ng bahay doon sa sunog sa Negros Occidental. Sa ating balitang palakasan ng Gilas Pilipinas ay biyahing China. Alamin natin ang hanay ng kanilang mga aktibidad para naman sa pagsabak sa panibagong sporting event. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Ipapatupad ang provisional increase sa pamasahe sa jeepney bago raw matapos ang taon. Yan ay sa gitna ng ilang linggo ng patuloy na pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon nga kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Teofilo Guadis III, hindi pa matukoy ng board ang halaga ng idaragdag sa pamasahe. Ngunit umaasa itong may papatupad sa Nobyembre ang naturang panibagong patakaran. Kailangan pa anya na makipag-ugnayan ang board sa National Economic and Development Authority para naman matukoy ang halagang dapat at angkop na magkakaroon ng pagtaas para sa halaga ng pamasahe dahil makakaapekto ito sa ekonomiya ng ating bansa. Lalo na ang pagtaas sa pamasahe ay very vital umano. Kung matatandaan, una nang inanunsyo na ang susunod na pagdinig para naman sa petisyon sa pagtataas sa presyo ng pamasahe ay nakatakda na sa 26 ng Setyembre at iba't ibang transport group naman ang humihiling na sa pagitan ng 2 piso hanggang 4 na piso ang maging dagdag sa minimum fare ng mga jeepney. Sa kabilang banda, sinabi naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ng pondo para sa humigit kumulang 50,000 na mga benepisaryo ng fuel subsidy at dapat na credit na kahapon sa government banks para naman sa pamamahagi. Humigit kumulang ho 1.36 na milyon na mga public utility vehicle na mga operators ang nakatakdang makatanggap na ng naturang fuel subsidy. Samantala, idineklara bilang areas of grave concern o red code ang hanggang 63 liblib na barangay doon sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ang mga naturang barangay ay pawang nasa probinsya ng North Cotabato. Ayon kay Regional Director Brigadier General Alan Nobleza, ang mga naturang barangay ay matatagpuan sa 6 na bayan ng North Cotabato na kasalukuyan na binabantayan ng mga otoridad. Samantala, maliban sa North Cotabato, binabantayan din anya ang iba pang mga bayan at probinsya na nasa ilalim ng Bangsamoro Region. Ito ay dahil pa rin sa posibilidad ng mga paggalaw ng mga masasamang elemento kasabay ng Barangayan Sangguniang Kabataan Elections 2023. Tiniyak naman ni General Nobleza ang pagbabantay hindi lamang sa mga lugar na nasa ilalim ng Red Code, kundi sa iba pang mga bahagi ng naturang rehiyon. Samantala, sa dagdag pa nating balita ay dismayado ang Philippine Coast Guard na marinig umano ang mga tao na nagdududa pa rin sa kakayahan ng kanilang panig na protektahan ang karagatan ng Pilipinas nang walang tulong ng Estados Unidos. Sinabi ng tagapagsalita ng Philippine Coast Guard na si Commodore J. Tarela na buong puso na
kanyang pinapakinggan ang naturang mga issue at maging ng kanilang komandante at yan ay nasa 30,000 na mga magigiting na kalalakihan at kababaihan ng Philippine Coast Guard ang siyang kumikilos para naman protektahan ang karagatang saklaw ng ating bansa na nakatuon ang pagpapatupad ng kanilang tungkulin sa bahagi ng West Philippine Sea. Anya, kanilang patuloy na pinaglilingkuran at pinoprotektahan ang exclusive economic zone ng ating bansa. Nauna ng kwestiyon ni Senator Robin Padilla ang pagkakaroon ng US Navy aircraft sa isang military resupply mission sa Ayungin Shoal noong Setyembre 8 ng taong kasalukuyan at sinabing ang presensya ng Estados Unidos ay maaring magpaigting pa ng tensyon. Sinabi ng mga opisyal na mula sa hanay ng militar na binabantayan ng Poseidon reconnaissance plane ang resupply mission na sinusubukan naman na harangin ng Chinese Coast Guard. Nagbabala rin si Padilla na maaring makaladkad ang Pilipinas sa isang proxy war sa pagitan ng Estados Unidos at China. Gayunman, itinuro ni Defense Secretary Gilbert Teodoro ang Estados Unidos ay isang kaalyado sa kasunduan at yung pag-uusap tungkol naman sa isang proxy war ay propaganda lamang ng kabilang panig. Dumako pa tayo sa iba pang mga balita dahil itong mga proyekto sa mga Enhanced Defense Cooperation Sites maaari na raw buksan sa susunod na taon. May pag-uulat tukol dyan si Bombo Marlene Padiernos. Kumpiyansa si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Bronner Jr. na sa susunod na taon ay magiging operational na ang mga proyekto sa mga Enhanced Defense Cooperation Agreement sites sa bansa. Ito ang kanyang ipinahayag pagkatapos ng kanilang pag-iinspeksyon sa mga Enhanced Defense Cooperation Agreement sites sa Lalo Airport, Naval Base Camilo Ocias at gayon na rin sa Basa Air Base Cagayan sa bahagi ng Cagayan at Pampanga kahapon kasama sina United States Indo-Pacific Commander Admiral John Aquilino at United States Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson. Ayon kay General Bronner, sa kanilang pagbisita sa naturang mga lugar ay nakita nila ang mga panibagong development sa mga proyektong itinatatag dito na may kaugnayan nga sa naturang sites. Bagay na kinatawa naman ng pangalan ng Estados Unidos kung saan sinabi pa ni United States Indo-Pacific Commander Admiral John Aquilino na humahanga siya sa trabaho ng mga Pilipino dahil sa mabilis na pagkilos ng mga ito na nagresulta naman sa mabilis din na development ng mga Enhanced Defense Cooperation Agreement projects. Kung maalala, sa naging pagbisita ng mga top military officials sa mga bagong EDCA sites sa Lalo Airport at Naval Base Camilo Ocias sa Cagayan ay isa-isang inilatag ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang mga proposed projects para rito. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines, kay Lieutenant Colonel Enrico Gil Eleto na Chief ng Public Affairs Office ng Armed Forces of the Philippines, ay sinabi nito na bagamat wala pa nakikitang timeline ng mga kinaukulan, ay naging positibo naman ang naging tugon ng United States military officials sa mga proposed projects ng Pilipinas para sa Enhanced Defense Cooperation Agreement sites sa bansa. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office Chief Lieutenant Colonel Enrico Gil Eleto. Very positive ang naging sagot nila kanina. At kanina, diba, tinatanong niya palagi yung engineer natin kung ano yung kailangan natin, ano yung mga ginagawa niya. And we believe ay positive ito para sa kanila. I-assess nila ito at isasama sa mga listahan na titignan nila kung ano yung pwede nilang bigyang tuon at bigyan ng pondo para magawa na natin. From both sides, importante masimulan na natin itong mga proyekto na to because this is for our defense, for our credible defense posture. Nang sa ganun ay mas mapaigi natin ang paggamit itong mga sites na ito para sa humanitarian assistance and disaster response and makatulong sa modernization ng ating Armed Forces of the Philippines. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo!
At tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita. Bumuo na ang Department of Agriculture, Bureau of Agriculture and Fisheries Engineering ng isang programa. Ito ay upang mabantayan ang farm-to-market roads sa ating bansa, partikular na sa iba't ibang parte ng nasyon na pangunahin na nangangailangan ng naturang mga kalsada. Ito ay sa pakikipagtulungan sa iba pang mga ahensya ng pamahalaan, katulad na lamang ng Technical Education and Skills Development Authority at Department of Labor and Employment, Department of Interior and Local Government at Agricultural Training Institute. Ayon kay Bureau of Agricultural and Fisheries Engineering Director Rico, layunin ng binuong programa na magkaroon ng maayos na panuntunan sa pagmantine sa mga farm-to-market roads na kalimitan nasa pangangalaga lamang ng mga barangay. Mahalagaan niya na maingatan ang mga nasabing kalsada dahil maliban sa malaking pondo ang nagagamit dito ng pamahalaan para naman sa pagtatayo ng mga naturang istruktura, ay nagsisilbi rin ito na pangunahing channel upang mailabas ng mga magsasaka ang kanilang mga produkto patungo doon sa mga kabayanan. Kailangan din anya na bumuo ng konkretong programa dahil marami sa mga farm-to-market roads sa ating bansa ay tuluyan ng napabayaan at hindi namamantini. Sa ilalim din ng binuong programa, plano ng Department of Agriculture na makakuha ng tulong ng mga benepisaryo ng tupad program at partikular ito yung tinatawag na tulong pang hanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers na silang pangunahin na maglilinis at magbabantay naman sa mga naturang kalsada. Sa karagdagan pang mga balita, inuulat ng United States Department of Agriculture na tinanghal ang Pilipinas bilang nangungunang importer ng bigas sa buong mundo para sa marketing year 2022 to 2023. Inihayag ng Grain World Markets and Trade ng United States Department of Agriculture na inaprubahan ng bansa ang pag-aangkat ng 3,900 metrikong tonelada ng bigas mula Enero taong 2022 hanggang Disyembre ng taong kasalukuyan. Nalampasan nito ang pag-aangkat ng bigas ng China sa 3,500 metric tons sa parehong panahon. Kinilala ang China bilang consistent top rice importer simula noong 2019. Ayon nga sa nasabing departamento sa Estados Unidos, noong taong 2008, ang nangungunang importer sa Pilipinas ay patuloy na bumibili ng mas malalaking volume habang tumataas ang mga presyo nito. Para sa Enero taong kasalukuyan hanggang Agosto na 2024, ang Pilipinas ay nakikitang bahagyang bababa ang pag-aangkat ng bigas ng 100 metrikong tonelada habang ang China naman ay inaasahang tataas ang pag-aangkat nito ng hanggang 500 metrikong tonelada upang mabawi ang nangungunang rice importer spot sa mundo. Sa usapin ng produksyon sa milled rice, ang Pilipinas ay nahuhuli sa 12,631 metric tons mula sa 145,946 metric tons ng China at 136,000 metric tons na produksyon ng India para sa taong 2022 to 2023. Una na nga rito, ang Thailand at Vietnam ang naiulat na nangungunang dalawang bansa na pinagkukunan ng Pilipinas na imported na bigas para sa ngayong taong 2023. Pa tayo ng mga karagdagang pag-uulat mula sa ating mga kasamahan. Diyan sa Department of Justice ay pinapaimbestigahan na kung saan ang galing yung Peking Memorandum Order na nagpapahintulot po na maibalik daw sa Nubilwid Prison ang 12 high-profile inmates na nailipat. May pag-uulat si Bombo Victor Liantino. Inatasan na ng Department of Justice ang National Bureau of Investigation na imbestigahan ang pinagmulan ng Peking Memorandum Order na nagbibigay pahintulot na ibalik sa New Bilibid Prison ang 12 high-profile inmate mula sa Sablayan Prison Penal Farm sa Occidental Mindoro. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya, ang naturang mga bilanggo ay witness umano laban kay dating Senador Leila de Lima. Kung maalala, may isang kaso na lamang na natitira si De Lima na may kaugnayan sa illegal drug trade matapos na ibasura nga ng korte ang unang 2 kaso dahil sa kawalan ng sapat na batayan. Kinumpirma naman ni Rimulya ang matagumpay na pagkakalipat sa naturang mga bilanggo mula sa New Bilibid Prison patungo sa Sablayan Prison and Penal Farm noong Hulyo ng taong ito.
Aniya, ito ay bilang bahagi ng pagsisikap ng pamahalaan na ma-decongest ang naturang National Penitentiary. Layunin rin ito na mapigilan ang mga high-profile inmate na ipagpatuloy ang kanilang mga illegal na gawain. Giit naman ng kalihim, walang iniisyong memorandum ang Department of Justice at ang Bureau of Corrections upang mabigyang paintulot na maibalik ang mga ito sa New Bilibid Prison mula sa Sablayan Prison and Penal Farm. Sa tingin ni Rimulya, may mga empleyado ng gobyerno ang marahil kasabwat sa pagpapalabas at pagpapakalat ng naturang Peking Memorandum Order. Samantala, si Bureau of Corrections Director General Gregorio Katapang Jr. naman ang nagtimbre o nagbigay impormasyon kay Rimulya tungkol nga sa naturang dokumento. Ang tingin namin dyan, meron ding may mga empleyado yan kasabra sa pagpapalabas niyan. At yan ang aming pinahahanap sa NBI ngayon. Hanapin natin. Sir, if I'm not mistaken, ito rin... Empleyado ng DOJ at empleyado rin ng Bucor ang pwedeng gumawa. Hindi yung Bureau yung gumawa ng ganitong mga pwedeng dokumento. Ito po'y may kahalintulad na parusa. At ang pagkakaalam ko dyan, ang parusa po dyan 12 years and 1 day to 20 years reclusion temporal yan. Pero mas maraming counts. Kagaya dyan, mas marami pang counts na ginawa, doble-doble yan. Para sa Bombo Network News, Bombo Victorian Tino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, dumako naman tayo sa mga balita doon sa Senado dahil ang Senate Special Committee on Maritime and Admiralty Zones bubuo ng mapa ng Pilipinas bilang tugon sa 10-dash line ng mapa ng China ayon huyan sa isang mambabatas. Ang balitang yan tinutukan ni Bombo JC Galvez. Inihayag ni Senador Francis Tolentino na ang paparating ng mga pagdinig ng Senate Special Committee on Maritime and Admiralty Zones na kanyang pinamumunuan ay bubuo ng mapa ng Pilipinas bilang tugon sa 10-dash line na mapa ng China. Tatalakayin ng Special Committee ang mga usapin at panukalang inihain para ma-institutionalize ang maritime zones ng bansa na ating magiging batayan sa sakop na teritoryo sa West Philippine Sea na salig na rin sa international law. Dagdag pa ng Senador na posibleng umabot ng hanggang 5 ang ikakasang pagdinig. Narito pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Senator Francis Tolentino. Itong hearing na to, hindi to last Makakalima to. Pangalimang hearing to because we're trying to craft our own map. So this is a response to the 10-dash line. So hindi kaya to ng isang hearing na. So the radio will be there, satellite operators will be there, foreign policy experts will be there. And we are also inviting the other side. They're also inviting the other side. We're inviting resource persons from Beijing University. Bahagi ng payag ni Senador Francis Tolentino. Inimbitahan niya sa pagdinig ang mga resource person mula pa sa Beijing University para matalakay kung bakit inaangkin ng China ang teritoryo ng bansa at alamin din kung bakit gumawa sila ng 10-dash line map. Hindi naman inimbitahan ng ambassador ng China sa Pilipinas dahil hindi naman ito kabisadong issue at minabuti nilang padaluhin sa pagdinig ang mga eksperto na naglaan ng 5 hanggang 10 taon tungkol sa usapin na ito. Umaasa naman si Tolentino na ang Maritime Zone Law ang magpapatibay sa claims ng bansa at susuporta sa desisyon ng United Nations Convention on the Law of the Sea lalo't wala pang batas ang Pilipinas para sa Maritime Zone. Bukod sa West Philippine Sea ay isasama rin sa Maritime Zones ng bansa ang Benham Rights na papalitan ng pangalan na talampas ng Pilipinas. Bukod sa mga isla ay opisyal na rin papangalanan ang mga underwater features na sakop ng ating maritime zone. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! May 4 na kumpanya ang Department of Transportation na nakikita na maaaring manguna dito sa pagsasayos ng Ninoy Aquino International Airport. Sinabi ni Transportation Assistant Secretary Lionel De Velez na ang 4 na kumpanya ay nangunguna sa pagsusumiti ng kanilang kapasidad hinggil naman sa nasabing rehabilitation project. Nagbigay na rin ng proposal ang 6 na Philippine conglomerate at US-based partners
ng Manila International Airport Consortium na magre-rehabilitate sa Ninoy Aquino International Airport sa ilalim ng 25 taon na kontrata. Target ng Transportation Department na maibigay ang 170.6 billion pesos na kontrata ngayong taon para naman maayos na ang pangunahing paliparan ng ating bansa. Sa iba pang mga balita, kasalukuyan ng isinasagawa ng Land Transportation Office ang sarili nitong pag-aaral upang makapagbigay ng aktwal at konkretong kahulugan ng road rage. Ayon kay Land Transportation Office Chief Vigor Mendoza II, ito ay kasunod pa rin ng kanilang pagnanais na makapaglaan ng mas mataas na multa sa mga road rage suspects sa kabila ng lumalalang sitwasyon sa mga kalsada. Sa kasalukuyan kasi ay magaan lamang ang mga parusa laban sa mga suspect at hanggang sa 4 na taon na pagkakakulong lamang ang pinakamabigat dito. Habang ang iba pang penalties naman ay suspension o pagbawi lamang ng kanilang mga lisensya. Ayon nga kay Mendoza, kasalukuyan na silang bumubuo ng isang panukalang batas na plano nilang ipresenta sa Kongreso na maaaring maging daan upang magkaroon ng mas mabigat na kaparusahan laban sa road rage. Paliwanag ng opisyal, kailangan nilang maglaan ng konkretong definisyon at limitasyon sa road rage na siyang unang hakbang para sa pagbuo ng panukalang batas na magbibigay ng mas mabigat na kaparusahan. Maaalalang naging laman ng balita ang road rage sa mga nakalipas na araw dahil sa sunod-sunod na mga insidente na pagwawala ng ilang mga nasasangkot sa iba't ibang traffic incidents sa Metro Manila. Ang mga ito mga kabombo ay nakuhanan ng video na nakatulong upang matunton ang mga suspect. Dapat tayo ng karagdagang mga pag-uulat mula sa ating mga kasamahan. Ang presyo ho ng siling labuyo ay sumipa na naman. Yung halaga po nito hanggang 750 pesos per kilo. At yan ay sa ilang pamilihan dito sa Metro Manila. Alamin natin ang kabuang ulat ni Bombo Kelly Cordero. Ilang araw matapos tumaas ang presyo ng kamatis, sumipa naman ngayon ang presyo ng siling labuyo sa ilang pamilihan dito sa Metro Manila. Ang presyo ngayon ng kada kilo ng sili ay umabot na sa 600 hanggang 750 pesos kada kilo. Ayon sa Bureau of Plant Industry, ang rason sa pagtaas ng presyo ay ang pagkasira ng ilang production area sa Luzon dahil sa mga nagdaang bagyo. Sira yung ating mga production areas ng sili due to lately na sunod-sunod po talaga yung mga typhoon and mostly sa Luzon tumama. Majority kasi ng production areas natin is in Luzon, so greatly affected talaga siya ng typhoon. Yun po yung nag-cause na mabawasan yung supply natin. Masira yung mga planting area, so wala masyadong ma-harvest na mga sili po. Batay sa price monitoring ng Department of Agriculture, sumipa sa 500 pesos hanggang 720 pesos ang presyo ng kada kilo ng siling labuyo ngayong Setyembre. Matatandaan na noong Hulyo hanggang Agosto ay naglalaro lang ang presyo nito sa 70 pesos hanggang 400 pesos kada kilo. Para naman sumapat ang supply, ang tanging solusyon naman ay ang muling pagtatanim nito dahil hindi nag-aangkat ng sili ang Pilipinas. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Target naman ng Department of Information and Communications Technology na maglunsad ng significant portion ng mga digital national ID bago matapos ang taong kasalukuyan. Ito ay kasunod na magpahayag ng impatience si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dahil sa mga pagkaantala sa mga pagpapalabas ng mga physical cards. Kasunod ng utos ng Chief Executive, sinabi ni Department of Information Communications Technology Secretary Ivan John Uy na agad na gumawa ang ahensya ng plano para sa deployment ng digital national IDs na mangangailangan ng access sa database ng Philippine Statistics Authority. Inatasan ng Philippine Statistics Authority na kunin ng biometrics, face recognition at ng personal information ng mga Pilipino. Ayon nga kay Uy, sa ngayon nakuha na ng Philippine Statistics Authority ang 80 milyong pagkakakilanlan ng mga mamamayang Pilipino. Dagdag pa ng opisyal na magde-deploy ang mga digital ID sa mga susunod na buwan. Una na nga rito, ayon sa Philippine Statistics Authority, mahigit 43 milyong mga PhilIDs na ang naipadala batay sa huling tala noong buwan ng Agosto. Bombo Police Report.
Mga kabombo, mga ka-Star Nation, dako muna tayo dyan sa bahagi po ng Negros Occidental sapagkat may naitalapong malaking sunog. At dito mga kabombo ay mahigit 100 yung nawalan ho ng kanilang bahay. Alamin natin ang pag-uulat ng Bombo Radio Bacolod. At ari-arian kasabay ng sunog sa Sitio Dakotan Dako, Zone 8, Barangay Mambulak, Silay City, Negros Occidental. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Silay City Fire Marshal Senior Inspector Jovelyn Zamar, nagpapatuloy pa sa ngayon ang kanilang investigasyon sa pinanggalingan ng apoy sa nangyaring sunog. Ayon dito sa kanilang inisyal na data, 31 bahay ang apektado ng sunog kung saan 24 dito ang totally damaged at 7 naman ang partially damaged. Inihayag din ng Fire Marshal na 1:59 madaling araw nila natanggap ang fire call at agad naman na nakaresponde ang mga ito. Umabot sa third alarm ang sunog kung saan nagresponde din ang mga neighboring fire stations kagaya ng Talisay City Fire Station, Ibi Magalona Municipal Fire Station at ang Bacolod City Fire Station. Pinasalamatan din ng Silay City Fire Station ang Mambulak Community Fire Auxiliary Group sa nagsagawa ng Bucket Brigade upang tumulong sa pag-aapula ng apoy. Pinaalala din ng Fire Marshal na palaging mag-ingat at huwag hahayaang maglaro ang mga bata ng apoy o anong bagay na maaaring panggalingan ng apoy at upang maiwasan ang sunog. Narito ang payag ni Fire Senior Inspector Jovelyn Zamar, Acting City Fire Marshal ng Silay City Fire. Ang alarm ng sunog natin is nag-umabot tayo ng third alarm. Nirbuling natin ng mga fire station na responding like the second alarm is Talisay and the Ibi Magalona, and the third alarm is responding team Bacolod. Mula rito sa lungsod ng Bacolod, ito po si Bombo Grace Innovator, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo Bombo! Sa mga balita pa rin sa labas ng ating himpilan, ito namang price cap. Hindi raw solusyon sa problema ng bigas sa bansa. Ayon ho yan sa Jensen Professor. May pag-uulat ukol dyan ng Bombo Radyo, Jensen. Iginiit ni Professor at Sociologist na si Mario Aguja ng Mindanao State University o Amaso Jensen na hindi solusyon sa problema ng bigas ang price cap. Ayon sa kanya, ang dapat gawin ng gobyerno ay tutukan ng mga hoarders na kumokontrol sa presyo ng bigas. Nakapagtataka umano na ang nabanggit na paksa ay matagal nang napag-usapan, ngunit wala namang rice smugglers at hoarders na nahuli. Sa kasalukuyan, patuloy na ipinatutupad ang price ceiling sa bigas sa paniniwalang ma-stabilize ang presyo nito sa mga pamilihan. Mali kasi yung pagka-analisa. Ito ay binibati na po namin mga kabombo. Ginagawa pa yung rice tarification. Na pag nag-import ka ng rice, papaluin mo yung rice ng tarifa. Or dadagdagan, papatungan mo ng tax, pero libre na pumasok yung mga rice na yon. Yes. Tingin kasi ng mga architect ng legislation na yan, at pag dumaki ang na-import na bigas sa Pilipinas, sa logic ng supply and demand, ay bababa ang presyo ng bigas. Maraming supply, marami tayong in-export. Ang problema lang namin nun, hindi ho totoo yun sa lahat ng klase ng goods. Gayunpaman, hindi ibinunyag ng pamahalaan kung kailan matapos ang pagpapatupad ng naturang kautusan. Bilang tugon, nagbigay din ang gobyerno ng tig 15,000 piso na tulong sa mga naapektuhan. Yan ang ulat mula rito sa impilan ng Bombo Radyo Jensen. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Levi De Leon. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo Bombo! Yung total cost naman mga kabombo ng tulong para sa Mayon evacuees umaabot na raw sa mahigit 395.8 million pesos. Ang Office of Civil Defense nangako naman na hindi pa pababayaan, yung mga evacuees sa kabila ho ng unti-unting paghupa na naobserbahan sa naturang bulkan. May pag-ulat dyan ng Bombo Radyo Legazpi.
Nangako ang Office of the Civil Defense Bicol na hindi papabayaan ang mga residenteng nananatili pa rin ngayon sa mga evacuation centers dahil sa aktibidad ng Bulkang Mayon na ayon sa tagapagsalita ng tanggapan na si Grimil na sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi, batay sa tala noong Setyembre 10 ay pumalo na sa 395.8 million pesos ang kabuoang cost of assistance sa mga Mayon evacuees mula ang naturang halaga sa mga tanggapan ng pamahalaan, non-government organizations, sa mga pribadong grupo at mga pribadong individual na batid na sa kasalukuyan ay nasa 5,016 families pa o kabuuan na 17,604 individuals ang nananatili pa rin sa loob ng mga evacuation centers habang 418 families o 1,453 individuals ang nakikituloy sa kanilang mga kamag-anak. Kung matatandaan, daang-daang pamilya na rin ang pinabalik sa kanilang mga tahanan sa bayan ng Ginubatan at Santo Domingo sa nakalipas na 2 linggo. Samantala, nanawagan naman sina sa mga nais pang magpaabot ng tulong at donasyon na makipag-ugnayan lamang sa mga apektadong lokal na pamahalaan upang mas mabilis na maya paabot sa mga apektadong residente. Sa total cost of assistance po, umabot na po sa 395,872,572 pesos and 3 centavos po. Iyan na po yung cost of assistance na ibinigay po dito po sa mga affected ng Mayon Alert Level 3. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa atin pong Christmas countdown, 102 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik na diri karon sa pagpangalagad sa bombohan ay sa udto sa gyapon. Kaupunin mo Bombo Chama Blanco Hover. Pero antes sina, yari na iliwat ang aton sining Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 102 días na lang, kagapaskwa na. Ang chairman sang Committee on Transportation ang patahag nga mas nagakanapat-tutukan ang pagkayosang serbisyo sa mga kooperatiba kag hindi ining pagpasaka sang kaso sa mga nakasiplat sang mga irregularidad or paglapas sabi sa mga pagsulundan sang mga modernized jeepney. Sa aton sini mga kabombo. Ini ang pahayag ni Iloilo City Councilor Sedfrey Cabaluna kasunod sang statement man sang chairperson sang Western Visayas Transport Cooperative chairperson Mr. Lipat ko sa ngalan niya. Sino ka rin? Si Sir Parcon. Boyet. Sir Boyet. No? Sa aton sa mga kabumbo, kay man, there was a time nga may isa ka pasahero, abi, nga nag-post sa social media, nakalabuot man ganit diri sa Bombo Radio, nga nagapamangkot kung bala ang sitwasyon sa sulod sang isa ka modernized jeepney or modernized minibus. Safe pa bala kag convenient? Bangod nga nagaginutok ini sa sulod kag gatuman iya kanamo ang nagatilindog. Tikaron ginpalabot naton ini sa chairman sang Committee on Transportation. And by the way, note down lang, Bombo Omel,
Sano bala nga date pizza nakapost ini no kay may balikan ko dira karon nga mga information sa aton sini nga pagpangalagad. Diri kita nay sabahin sang city government, no? Sabahin sang chairman sang Committee on Transportation. Si Bombo Angel Tan may follow-up report. Jel, sa report, please come in. Bombo Cham nagpatag ang chairman sang Committee on Transportation sa may Iloilo City Council nga mas nagakadapat tutukan ang pagkaayo sang serbisyo sang mga co-op kag hindi ang pagpasaka sang kaso sang mga nagpost sang pictures sang overloading. Sa interview sang Bombo Radio kay Councilor Sadfri Cabaluna, chairman sang nasambit nga komitiba, yaging pahayag na ginarespeto niya ang direksyon sang kooperatiba kung magpasaka gid man sila sang kaso bangod sa nabatyagan nila abi Bombo Cham nga ti pagguba ini sa ila reputasyon ang pagpalapta sang picture nga pag-overloading sang mga modernized jeepneys. Apang tama ka klaro, suno kay Councilor Cabaluna ang ila kakulangan bala Bombo Cham sa pagpatuman sang ila responsibilidad sa pictures nga naglapta. Patag sang konsihal nagakadapat nga i-call ang ila focus ug atensyon kung papaano maka-provide sang insakto nga serbisyo kay kung maayo ang ilang sistema Bombo Cham, makit-an man ang publiko nga do wala man sang kakulangan sa bahin sang mga kooperatiba kag naga-function sila in according man abi sa plano kag direksyon sang local public transport route plan nga una na nga daan nga pahayag ni Councilor Cabaluna nga una nga dapat makahatag gid sang convenience sa mga commuters. Kaga dugang padri nga dapat ang mga headman sang mga kooperatiba nagakadapat nga bantayan ang operasyon sang mga drivers and conductors sa Niblabang Botcham nga kung sala na ang ilang operasyon on field, dapat sawayon gid ini sila. Kag pati man ang pag-hire sa mga drivers kag conductors, dapat makit-an man Botcham nga ini sila ang mga ginpang-hire responsable when it comes sa ginobra nila on field nga pag-handle man abi sang mga pasahero. Dugang pasang natunggan, apisara may mga ginalagas abi nga balaydan ang tagsa ka mga kooperatiba nga amo-amo man abi ang ilang rason nga nagapadamo sang pasahero, hindi ina sakto nga ibutang nila sa alang-alang kag kompromiso balabang Botcham ang ikaayo sang riding public kay kung magmuni nga sitwasyon do hindi gid ini ang direksyon man sang modernization suno diri si Councilor Cabaluna Bombo Cham. Yari at nung pamatian bala ang naging pahayag ni Councilor Sadfri Cabaluna sang aton ma-interview. Well, ila man ay kinamatarong kung gusto nila mag-file sang case, but as far as I'm concerned, no, being a public utility vehicle, being a cooperative that services the public, what is apparent from those pictures is ang ila gidyang ilang kakulangan sa ilang responsibilidad, no, in relation to providing a convenient transport or riding public, no. Kung may kaso sila, I don't know what case they will file, but if it's really against their reputation, kung mo nang nila direksyon, no, kaya tigin may nabasahan ko man article, it appears to be in relation to pagguba sa ila, gawa mo na. So kung mo nang nila, I think I'd rather call ng all their focus and attention to be dedicated to how they provide the service to the public rather than their kung ano man epekto sa reputation sa ila sa mga pictures ngayon, which will ultimately kung makayo nila, serbisyo nila, it's the public mismo nga magambal nga mayong ila ginahatag. So I think diri dapat ang effort naton instead of filing cases kasi it's apparent and we have seen that and we have called their attention many times regarding that already. So yeah, it is incumbent upon everybody to deliver the kind of service expected of them. Your franchise is a privilege given you, no? And though economically it's been challenging recently for many of cooperatives, admittedly, meaning kalabanan sila, may ginalagas nga balayran and all that. That's why iban basig pangunyadi and ganasigurado nga dako ila income. It should not be done to the detriment, no, sang riding public which you want to serve, no. Kaya ang hambal ko na sila, this modernization program, your modernized jeepney is supposed to represent, no, a safe, convenient and predictable and travel para sa aton public commuters
Ti kung kita mismong wala ga deliver sa amo nga service, then nga nag-modernize pa kita, no? So it requires a lot of effort from everyone. Dapat may mapulis ang ranks, no? Hindi na pwede mabantayan sa tanan. Ikaw mismong mga heads ng aton kooperatiba, sila dapat magbantay. Make sure also that they hire the right people, no? Ang aton mga drivers and conductor nga ti responsable amo nang ginapangayota mo nang ilang ang hiring nila. And lastly, hindi kabayad ina ang ginaobra nga pagutok-gutok. Kay ti ang kakaguba sina hindi lang ang inyo kooperatiba, kundi nga aton programa pakadto sa modernisasyon that if ever ang aton na in the beginning we want to modernize because this should have been better than our traditional jeepneys. Pero kung mag-amo ka mo sina, we're not really going into that direction and living up sa aton handom ngayon. Bomba Cham na batian sang mga kabombo naton, si Councilor Cedric Cabalina, ang chairman sang Committee on Transportation sa Iloilo City Council. Alright, so amo na isa sa mga mambal naton balang dapat kayuhon tama naton sining trabaho. By the way, ang city or ang city government sa pagkabalo ko dumayara sang ordinansa regarding overloading No? Sa pagpasaka sang kaso naghatag sa komento si Kagawad Cedric Cabaluna. How about sa sining regulation ordinance, may kantanan iya sa overloading, Bumbo Angel, kabilang committee chairman on transportation. Anong plastada sinadre? May plano si Kagawad Cabaluna kung anong iya sining pagahimuon pasabton ang mga responsable or may kasaypanan nga ginpanugutan ining overloading? Actually, Bombotsyam, nakamuno diri si Councilor Cabaluna nga tiuna na nga daan. Makapila na ini ka beses nga gin-call out ang atensyon sang mga kooperatiba. Actually, Bombotsyam, the last time, niara nga mga federal committee hearings nga tikinanglan ang presensya. Like pa ang last time tong pagpataas ng penalties bala sa mga pagsurundan, mga ordinansa diri sa city, bla Bombotsyam, which is invited man dito ang mga kooperatiba. And the last time gid man nakamuno man dito si Councilor Cabaluna nga ginsawan niya diri ang overloading sa mga modernized jeepneys kag swerving nila ang ginapang obra. Kaya nakamuno man diri ang konsehal nga tiistoryahon niya diri liwat ang mga kooperatiba kag kung hindi gid manabi magtupa abi ang hambal nga kumbaga ang proper gid kun tani nga direksyon nga una-una paghatag convenience panaugan gid sa level sang mga drivers kag conductors nga istoryahan o kung istoryahon gid ni sila Bombotsyam regarding manabi sa ila nga ginapang obra on field sa mga kabombo naton. Okay. Ining statement bala nga istoryahon ko, ipatawag ko, no? Daw why tupa ni Jel? Do wala tupa kay kung manutisyaran naton sa aton sinima kabombo daw padayon magyapon ang overloading ang swerving pagid ni magwantahan kag daw kasubong iyang hari sang mga dalanon ining mga modernized jeepneys or mga minibus kay daw gapi na gusto lang sila kung sila madulog, kung sila ma-pick up pasahero. Tiga sa legs laguro nga dagko mo. May mga ordinansa kita tuhoy sila dire. Now, hindi ta ma-implement na, Momo Angel? Amo man na Bombotsyam, i-check naman sa bahin sang PSTMO kay last time tong provincial GPs gani nga tong kalimod dyan ni ruta ging hatagan nila sang multa. How about na bidiri sa mga modernized jeepneys nga ti arigid diri nagalibot nagakuha sang pasahero sa may syudad sang Iloilo kag nakamuno man diri ang konsehal si Councilor Cabaluna bala Bombotsyam nga since ang LTFRB diri ang naghatag abi sang prangkisa sa mga kooperatiba at least somehow dapat i-check man nila kung nagatuman bala ining mga kooperatiba sa kasugtanan nila upod ang LTFRB kung ang promises nila yan Bombotsyam nagatupa o kung amo ni bala nga sitwasyon nga tido alang-alang gid kag hambal diri sang konsehal nga dapat
ang LTFRB hindi magpangduha-duha, isuspend o kung i-withdraw man ang prangkisa nga ginhatag nila sa mga kooperatiba panangitan nga mapamatud-an nga amo sini sa gihapon ang sistema nila bala Bombocham. Amuning isa sa mga kung isa tama ka do makadilismaya bala kay ti may Land Transportation Office, may Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Kadamo lang. Pero sa pagpatuman daw way pulos, daw way man sa may nag-istrikto nga nagapatuman sina Dre Bombo Angel. Amo na gani Bombocham kung pamatian nimo ang hambal nga regulasyon sa overloading kadamo sang mga kayuhan, pero kung maghamba ka ganing implementation na do wala ka kabalo kung sino ang ma-implement o kung sino dapat ang sukton sa implementation kay tido tanan sila wala man nag-implement Bombocham. All right, kung, sige. na lang Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid da Bombo Angel Tan sa imo siniiyang follow-up report. Now, ang aton balang syudad pinaagi sa ordinansa way sa ngipon agod nga ireprimand or pamultahon ining mga dakop na ginya sa aktoy, may picture, may video, so on and so forth, pamatuod nga mayara sang overloading. Sa mga modernized jeepneys or minibus nga nagabiyahe karon diri iya sa mga mayor nga dalanon sa syudad sa Iloilo. Now, naghambal si Mr. Boyd Parcon nga mapasaka sila sa kaso sa nag-post. O ti kinamatarong man na iyan ni Mr. Boyd Parcon sa ila siniiyang kooperatiba. And we also encourage sang nag-post, sino nga ni pangalan niyo to, Bombobel? Nga mag-file man sang nagakaigo sini nga complaint sa kay J. Lord sa Plagyo, nga kung sa dinti ang iya sini nga post kani, why man nag-mention sang overloading, ang iya degree gina pamangkot, is this still safe and convenient? Tiko na ko kay Mr. J. Lord sa Plagyo, file ka sang complaint nga man. Kung madumduman ta pa sa aton sini nga mga kabombo, ang LTFRB, mismo si Director Richard Osmeña, nagpahanumdom nga hindi pag-i-overload ang mga public utility vehicles. This was 2019. Ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa Western Visayas nag-remind sa mga public utility vehicle drivers sa sining mga traffic rules and regulations sa mga dalanon naton sa pag-travel sa mga pumuluyo. Dugang pa diri ni Director Osmeña, siling niya, complain ka mo. I would appreciate it a lot if you can help us. We lack manpower. Di kulang sila kunustawo. Come to my office and complain or call us. Hambal ni Regional Director Richard Osmeña. Dugang niya pa sini, ako automatically I can act on complaints. It won't take 2 days. Automatic, ipatawag ko yung driver. Ugaling the statement was made sa aton sini nga mga kabombo during the Oplan Biyahing Ayos Semana Santa 2018. Now, I'm just wondering, ang overloading nga paglapas sa mga rules and regulations sa trapiko, ang para lang bala
sa Lenten season or Semana Santa or holiday season, applicable lang bala during holidays? Hindi pala iya ini applicable sa tanan sining adlaw. Sa aton sini mga kabombo. Di ko mag-amo sini ang complaint or ang concern was raised last week. Tigali ba si Mambal ka bumbot sa 2023 na tasubong? Lain man to yung 2018 nga statement ni Director Osmeña, pero amo na bala, katungdanan ninila mo sila sa Land Transportation Office nga magpasiguro nga wala sang overloading. Katungdanan man, pinaagi sa ordinansa sang syudad sang Iloilo, may kantanan karon niya sa overloading. Titi, may mga ginapatuman man kita diri nga ordinansa mo. Pagsulundan sa trapiko. Ano ning ordinansa, ano ning mga pagsulundan? Nga kung tani ipatuman sa ngaton siniya mahinsya sa gobyerno, baliwala na lang ini, why ni pulos? Or sa gihapon naga-exist ang perfect partnership. Kay kon sabahin karon sang infrastructure, kunara dirang Department of Public Works and Highways in perfect partnership sa ila siniya paborito nga kontraktor nga bisan baldog sini ang proyekto, sige lang, awardan gyapon tiano sa bahin iya sa Department of Transportation. May ara man sa nag-exister sini nga perfect partnership. Perfect partnership between Department of Transportation kag sa mga dalagko sini iya nga mga company and now kooperatiba. Nga kon may mga diferensya man dirati, sige lang, wala mo partner tana. Okay lang ina. Sa aton sini magkabombo. Now, I'm just wondering, luyag ko balikan. Hindi ko man ma-specify kung ano nga tuig nagpungko si Director Osmeña bilang Regional Director sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, pero sa nagpungko si Director Osmeña, ano ang nahimo niya bilang, take note, bilang Director sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board? May nahimo siya? Sa mga airing transport companies, may ginpinahan si Director Osmeña? Sa madumduman ko lang yabi, banwa. Daw, permilang reklamo, masalapo naton, batok or regarding sa kay Director Osmeña? Ginascrutinize ko siya bilang Director sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Natungdan niya blaya responsibilidad sa aton sini makabombo sa mga ayuda. Damo subong gyapon nagareklamo, LPT, RP, so and so. Pero one thing is for sure, nangin mabakal ang sinamak. Achievement as the Director of the Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Nangin mabakal ang sinamak ni RD. Now, ano pa ginang nahimo ni RD? Patiro. Patiro. RCO, first round pa lang ina, pero kunya ko magsala, katatlo na ni, nga nakapatiro si
RD Osmeña. Lately, kasi mamba ka mo, kay mo ko istorya, ka mo na naiya ka malo. Oh, kung ano ni mo ni RD. Oh, may isa pa yun sa picture ka nagkatalikod, massive lang, hindi sila magpati nga si RD ni. Dan! Oh, wow! Party people, where are you? Bounce, bounce! Oh. Ang nagatubang kay Basi Mamba sila karon, di niya si RD. Oh. RD, Tagalugon ko guro para hindi kay pro kay hindi si RD Lunggo eh. Oh. Pero much better guro nga magtagalog ako kasi medyo madugay-dugay naman na hindi ako nakapaghambal ng Tagalog dito sa aking programa. RD, sinasabi ko na sa iyo nung una pa, wala akong personal na galit sa iyo. No? O galing RD yung katungdanan mo dito, yung responsibilidad mo dito bilang LTFRB Regional Director, hindi mo na natutungdan ng mabuti. Kasi, una bes, masako ikaw. You were so busy making libon. Oh, nabak, may taglis na ko subong. Making libon di sinamak. Oh? So, part pa ba yan, RD, ng pagiging RD mo? Regional Director ka, lilibod ka ng sinamak, ilagay mo pa yung itsura mo dyan? Di ba, RD, ano to? Conflict of interest? Huwag mo sabihin, RD, pagtapos ng opisina mo, yun yung paglilibod mo. Kahit na, Regional Director ka pa naman, o Regional Director ka pa rin. Oh. RD, wala tayong problema kung magpatiro-tiro ka dyan. Kasi yan yung hilig mo. Magjulo jet ski ikaw. Doon sa Guimaras, sa resort mo. Oh. Marami kang mapapasaya na tao sa ngayon kasi DJ Rich ka na eh. Anak ng tinapa, RDO. Yung tinapa, isasawsaw mo ba sa kabangis na sinamak? Masarap yun, no? Di ba, RD? Pero at the end of the day, Regional Director RD Osmeña, sir, with all due respect, natungdan mo bala yung trabaho mo, yung responsibilidad mo, na ikaw yung Regional Director dito? Balikan ko 2018 yung sinabi mo, hindi na yan nalalabutan ng 2 araw? Oh, ari, nandito yung ano eh. Oh, nandito yung statement mo sa interview namin. Ako, automatically, I can act on complaints. It won't take 2 days. Automatic, ipatawag ko yung driver. Oh. Sa aton sining mga kabumbo, galing kiti. Amo na kagina, ginaklaro ko gid, ano pala ang overloading applicable lang during holidays? During Semana Santa? During Christmas break, during New Year. Oh. Ang post nga ni, sa aton sini nga mga kabombo, kung hindi ako magsala, last week pa, September 6. Tino, sobra naman 2 days. Tiwag niya po ni Maktuhan? Galing kiti Wyman niya nagkanto. Wyman gani nag-complaint, nagapamangkot lang kung convenient pa kaga safe pa bala ini. But the fact of the matter is, mayara na iya sang pagsulundan regarding overloading. Kag subong na pamatud-an ta nga wala inigin sapak or ginapatumbayaan kag ginapabuyan-buyanan lamang sa mga ahensya sang gobyerno nga may katungdanan nga magpatuman kag mag-implementar sang aton sininga laye. Bligya lang tas na, Max na eh. Tiro-tiron lang ta.
Julo jet ski na lang ta? O kon butang bisang bagong Pilipinas sa bagong muka be. Tapos si kuno abi si DJ Rich ang nagabirada Bombo Omel. Oh, bebe lang taon ta kun tunay-tunay be. Oh. Anak ng tinapaw. Oh. Amo niya ang balaton sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Ay tadiya personal ay labot man niya namon sa inyo kung nagainano kamo after office hours kung ikaw isa ka government official or government employee. As long as natungdan mo ang imo sini nga responsibilidad, ang imo nga trabaho. Kung ano ang gintulin sa imo nga ginaswelduhan ka sang taxpayers money, amo na iyang amon sini nga tuksoon. But so far, tinuway kita sang may nakita nga kayuhan gid. Sa aton sini magkabumbo. Overloading, overcharging, may multa nga 5,000 pesos ang driver o kon operator. Mga kulurom ti 50,000 pesos. Sa aton sini magkabumbo. Sa matter of fact, hindi man lang iya ang a modernized jeepney ni ang nag-ano mo, ang nag-overloading. Ang mga busman, damo man sila nag-overloading. Sa aton sini magkabumbo. Ara na? DJ Omel, are you ready? Sa aton sini nga mga kabumbo. Here we go. Give me the beat. Yeah, what's up Iloilo? Rich, DJ Rich in the house sa inyo. Pilipinas! Ang ngayon, gid Bombo Mel. Break it down, yo! Anak tsunami, ito niya, Tung di lang niya pala trabaho nyo. Tung di lang niya trabaho nyo, trabaho ko mo sa gusto, insakto, kay sakto man niya sweldo mo. Hindi ba? Pero tikon, hindi mo na ganun matungdan trabaho mo, damo ka pa extracurricular activities. Di paano ka mangin mapinusla nun? As a leader sang isa iya ka government agency. Ang guwai sinakanon, ginahimo mo lang na iya nga clout. Para nga ti, makuha mong kung anong gusto mo Granting for the sake of discussion, bisan mag-DJ ka na iya RD Osmeña, sir. Kung waaya problema, naturalmente may mga problema. Kung maaktuhan, kang nakita malang sang pumuluyo sa mga taxpayer nga mayo performance mo as the regional director, tilabot man niya namon kung mag-DJ ka na iya. Kung magpatiro ka, pero may labot gid kami kung maglibod ka sa nga sinamak, kay tiara tsura mo hindi na pwede RD. Balaan mo tani na. Why po ni katilaw sa sinamak ni RD mo kung damo gambal namit gid man kuno. Ti hindi na maduhan kadlaw tapos ulihit nga tsekyar plano sang LTFRB nga mag-operate ay gaplano pa lang kamo. Nagligad pa to nga semana. My goodness. 4 minutos na kaligad sa takna nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwadugang nga mga balita kaga impormasyon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto. Istoryahan naton ining training sa mga electoral board para sa BSKE maumpisa sa weekend kag ang progress sa natabo sa Estancia Massacre isa ka tuig nang nakaligad ining paribus fair case bala balik-balikan taman ni sa aton sini nga pagpangalagad diri sa Bombo Hanay sa udto matapos ang pila ka importante nga mga panumdumon. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo
sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 10 to 16, 2023. Ang Rains Band ang natalana nga magapainit sang inyo nga weekend. Pinaagi sa paghatag sa inyo sang isa ka entertaining musical show sa Thank God It's Payday. All yours on September 15, Friday. Magasugod alas 6:30 sa gabi. Ang Crayons Band kag ang ila great selection of your most loved pop songs ang saliwat magadominar sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical show sa Concert at the Plaza. Blasting your way sa September 16, Sabado, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa September 17, Sunday, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa mga adlaw sa La Tolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tiyon sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ang climate change magaserbe nga isa ka epektibo nga paagi nga mapauntat sang malinong ang mga gamo sa tunga sa mga kapungsuran. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Swerte sa palengke sa Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga palengke winners. Ako si Mahilindi Pera sang Talibong Saraga, Iloilo. Nagdaog ako sa longest breath sang swerte sa palengke sa Saraga Public Market. Nagdaog ako sang 500 pesos nga cash. Isipon ko ang ako na dagan, 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. Gamiton ko ang ako na dagan sa dugang nga proof of purchase para sa Grand Draw. Nagapasalamat ako sa mga product sponsors ng Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo, Star FM, it's all for you. Isa ka-advanced practitioners, mas ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tao. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa Iloilo, Philippine Standard Time, 10 minutos na nakaligad sa takdang alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa nga Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Ria Mumblan. Nagsukat na karon isa katuig ining massacre nga nagluntad sa may barangay Panian
Istansya Iloilo, nga kung sa diin 3 kamag-abyan ang ginbawian sang kabuhi. Ini sila ang pinanglutang, ginpaarakan lutang, ginpamatay. John Paul Mark Bosque, Chrysler Floyd Fernandez, kag Mark Clarence Libaw. 4 sila sa salakyan, isa ang nakasurvive. Jevron Parohinog. Sa mga kabumbota, kadamo na kita sa mga naging plastar diri nga mga information nagikan sa pulis, information nagikan sa aton siniya nga mga sources, masaligan ta mga tinimanan, malapit sa serkulo sang friends sang 3 ka biktima, lakip na sang lone survivor turned into person of interest. Hasta subong, way gyapon matagan hustisya. May mga kaso nga gin-file batok sa 11 ka mga ginatudlo suspitsado, pero initanan ang ginpang dismiss sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo bangod sa mga technicalities. Ibangod sini napatod naton nga adtong mga quality investigation, so on and so forth, yung mga pasalig sa mga previous IPPO director, lunsay wala pulos, kag inatik-atik lamang. Ang investigasyon daw kasubong nga nagaluto kita sang ginisa nga pansit. Anay nga i-serbita na, naghambal ang chef, ay dahil lang, kulang oyster sauce, dugangan ta. Pagdugang, ihana nga iserve naman liwat, ay dali lang, gamayang panakot, hambal sang sous chef, dugangan ta naman. Ining nasambit nga kaso kag hustisya sa 3 sinig ka mga biktima, magapabilin ay hanbala nga maila sa gyapon sa ila sinig nga pamilya, o kung may tsansa pa nga maangkon ang hustisya. I-check naton ang dugang nga mga balita kag informasyon ni Bomboria Mumblan. Bomboria sa report, please come in. Hindi pa makabig nga case closed ang kontrobersyal nga Estancia Massacre nga nagresulta sa isang 3 ka mag-abyan sa barangay Villa Palingan, Estancia, Iloilo. Isa na katuig ang nakaligad, Setyembre 14, 2022. Ang mga biktima amo sanday John Paul, JP Mark Bosque, Chrysler Floyd Fernandez, kag Mark Clarence Libaw. Ang 5 naman ka mga ginatudlo nga suspect nga ginpangalanan kag ginpasakaan sang kaso nga 3 counts sang murder amo sanday Jevron Parohinog nga amo ang lone survivor sa insidente kag driver sang ginasakyan nga sports utility vehicle. Isa naman diri sa si Jix Parohinog, Michael Porras, Michael Kiatson, kag Benzen Liamado. Magluwas sa 5 ka mga napangalanan nga suspect, ginpasakaan man sang kaso ang 6 pagid ka mga John Does. Sa interview sa Bombo Radio kay Police spokesperson ang Iloilo Police Provincial Office iya ginpayag nga nagapadayon sa gihapon ang petition for review sang Special Investigation Task Group Palibos Fair ang himata sang mga biktima may kaangtanan sa natabo nga massacre. Suno kay Aranyo, ginahulat na lamang sa mga ini ang findings o kung ang resulta sang petisyon nagikan sa Department of Justice. Buot silingon, pahayag dugang sa natungdan nga sa tion nga makuha na ang resulta, may masunod naman nga lihok ang Iloilo Police Provincial Office agud tumuron ang mastermind sa nasambit nga krimen. Samtang nagapabilin sa gihapon nga hilway ang kaupod sa mga biktima, amo ini ang lone survivor nga si Jevron Parohinog. Ini man isa si Parohinog ang ginatulo nga isa sa mga person
persons of interest o kung suspect sa nasambit nga Estancia Massacre. Yari karon sa dugang pagid bala nga pahayag si Police Major Rolando Aranio. Actually, may kinisang petition for review nga ginpasa ang aton sining is ITG upod ang pamilisang victim, no, mga victims naton through sa ila sining counsel or lawyer no nga ginpasa sini sa aton nga DOJ, no, Department of Justice, and ginahulat naton ang maging resulta or maging findings or ang reply sang Department of Justice regarding sa ila sini nga petition for review nga ginpasa. Sir, kamustahan taman ang lone survivor sang insidente nga abyan man sang biktima? Kamusta na sir si Jevron Paruhinog, sir? Yes, no. Si Jebron subong kay wala pa wala pa naton maano dira ang kung ano ang findings or mga results ang resolution sa atong Department of Justice. Particularly si Jebron is one of the respondents sa kaso nga ini. So sa subong ti ara sa sagwa no kay ti na wala makita sang authority na i-hold sa considering nga why pa na makaabot ang resolution sang DOJ regarding sa ginipasa dito nga petition for review. Kag mo nang ginahulat pa nato no kung ano ang magiging resulta sini Bomboria. Dili naman masunod ang mga next naton nga mga action depende sa mga resulta. By sagwa, you meant Sir Aranio, diri lang man ini siya sa probinsya sa Iloilo, wala man ini siya sa nakagwa sa pungsod ta, sir? Yes, na hindi lagi ako makasigurado sa ngayang exact location Bomboria. But of course, no, ang ato na di nga is sige man ang ato na nga pag sunod man sa mo nga niya, no, in the event nga may ara na sang resolution or nga aton sini nga DOJ regarding na din, no, ang aton sini nga IPPO is naman ready naman kung anong mga next sini nga mga action. But one thing is for sure, hindi pa ini makabig nga case closed ang operation Palibosfera, Sir Aranio? Definitely Bomboria, no, hindi pa ini case closed. Okay. Major Rolando Aranio, spokesperson sang Iloilo Police Provincial Office, kun balik-balikan na Bombo Cham sang Disyembre sang tinalikdan nga tuig ang ining kaso ang Estancia Massacre case gin-dismiss ini sang Iloilo Provincial Prosecutor's Office. Amo ini ang kaso nga 3 counts of murder batok sa lone survivor sang Estancia Massacre nga si Jevron Paruhinog, kag ini ang apat nga ginmensionar nga identified suspects kag ang anom ka mga John Does. Ang sa ginauyatan naton nga desisyon ni Assistant Provincial Prosecutor Ronilo Pamonag kag ginaprubahan man ini ni Provincial Prosecutor Maria Elena Hofilenia Heroche. Wala nakitaan sang meritorious ground agod nga magpadayon ang kaso kag magpatigayon sang preliminary investigation. Napaslawan nga magpresentar sang eyewitness o kun ebidensya ang mga complainant sa inyong himata sang mga biktima nga makaangot sa mga respondents o kung sa mga ginpasakaan sa kaso. May kaangtaran sa kamatayon sang 3 ka mag-abyan. Ang dugang pagid nga pahayag sa Provincial Prosecutor's Office nga sa tion nga ginkuhaan sang pahayag si Paruhinog, wala ini nasunod ang constitutional requirements ng Prosecutor's Office. Ginimo ini apisar nga wala sang counsel nga naga-assist kay Paruhinog. Ang ini nga desisyon ang sang mga appliance nga sanday kagawad Rene Barbasyon amo ini sa mga napakigangutan manaton kag ang security guard nga si Reynante Santiago ang wala direkta nga nakakita sang krimen. Gani no makabig ini nga hindi ini makabig nga
bastante nga ebidensya. May kang tanan sa kamatayon sa 3 ka mag-apyan. Bangod wala sa nagakiigo nga ebidensya ang mga complainants, suno sa prosecutor naghimo sila sang duga nga mga ebidensya pinaagi sa pagkuha sang pahayag sang pamilya kag kilala sang mga biktima. Amo ini ang nasaad sa latest nga update sa Estancia Massacre case Bombo Cham. Matandaan man naton sa tinalikdan mga tuig ang sa spokesperson sa Special Investigation Task Groups palibos fair sa pahayag man ni Police Major Attorney Nestor Bakuyag, mayara man ini siya sa mga natumod nga posible nga natabo ang partisipasyon sa 5 nga mga gina-mentionar nga mga suspect sa krimen. Isa na diri si suspect 1, ang individual ang nagpara sang salakyan nga ginasakyan sa mga biktima. Si suspect 2, ang individual nga nag-iya sang 45 caliber pistol nga gingamit sa krimen. Amo ini ang rason nga ang ginatumod nga sa kamatayon sang 3 ka mag-abyan. Si suspect 3, amo ni ang individual nga may mga linkages, may connection base sa nakita nga mga dokumento. I'm sorry nga i-stop ta ka Bomboria. Sino na ang suspect 1? Sino na ang suspect 2? Ang ini nga mga suspect, hindi talang ini maano kung sino sa ila sa sinino, si Michael Porras, Michael Capton. Yes. Gani. Pero na ang ginabasa mo kay sino nahalin nga statement? Sa spokesperson, si sang SITG, Special Investigation Task Group Palibos, fair nga si Police Major Attorney Nestor Bakuyag. Pasinsyagin pero hindi na ko mag-entertain pa isa na niktuig eh. Hindi na ko mag-entertain pa sang ginago nga statement nga way pulos. I'm very sorry. No? I'm very sorry. Amo lang na yaman bako Bomboria. Last year gintutukan naton ini. Ginsundan tani amo sila mo sa may mga sources kita nga ginpalapitan. Tanan gin paningwaan man sang Bombo News Team. No, Bombo Radyo Iloilo News Team. Pero it seems like ang pulis daw kasubong nga mas pakamayon ila nga taguon. Taguon. Remember, si Jevron Paruhinog ang ara sa kustodiya sang Estancia PNP umpisa pitsa 14. Hindi ko na ma-recall gid kung saan niya laging kuhaan sang statement. Now, damo abogado, pamako 39 kabilog ang nagabugos sang Task Force Palibos Fermo. Hamakon mo na 39 kabilog nga utok, dululungan andar, pero waay nila mapinsaran nga pwede sila malutsan sa mga technicalities kay ginkuhaan nila sang statement ang lone survivor without the presence ng iya sininga counsel. Was that airtight investigation? Airtight kung ano man ang kalilintukin siya sina para nga ma-file ang kaso to determine sa kung sino ang sa likod sa massacre. That is why, Bomboria, I'm sorry, pero I will no longer entertain sa mga wala pulos nga mas pagwa statement. Si suspect number 1 nag-amusin ni nag-amusad to, si suspect number 2 siya ini why po ipanguli na lang na. Bombory, why ta kaya nakiga na? So aboy na Bombo Cham no ang amo ini ang progress sa Estancia Massacre. May kaangtanan sa pagkamatay sang 3 ka mag-abyan. Gaulat na lamang ini sang petisyon sang resulta sang
petisyon na nagikan sa Department of Justice. Kaya sa nga natabo ini nga insidente bala Bombo Cham, lain ini ang mga nagapungko nga mga tinawo. Ang sang tion nga ini si Police Colonel Adrian Collador amo ini ang direktor sa Iloilo Police Provincial Office sa diino ginbuslan ini ni Police Colonel Ronaldo Palomo sa Subong. Ang spokesperson sang tinion nga ini si Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero. Naging buslan ni Police Si Sir Lindero? Tiyato na to sa Subong sa Nupo? Oh. Kagang Do frustrated, Bombo, reporter, ang kurman tong dating nga nagpurupulpo. Ano kasi no to video? Maria ka, Josep po. Siya man na nagambal nga. Ato naman, kotabla dito nga may mga lagob niyang mga biktima. Basi pag pull out sila to sang responder, nagkalabunggo. Patay na lalaguban pa. What a brilliance. Amo na, Bumuria, 1 year nagligad kung saan to gina-entertainarta pa ng mga palapaw, inungo nga klase sang istorya, Subong hindi na kuya mag-entertainar sa mga amo sina. Ang athag iya Subong sa aton sini nga mga kabombo, no? Nga failure ang investigation sang IPPO. And gina-challenge ko ang bag-o nga IPPO director sa persona ni Police Colonel Rolando Palomo, nga batakon niya ang IPPO man abi o kung sino man to, mga koptanan niya sadto, no? Nga ti daw gingaw ang klase iya sang gingaw nga isda namit na pero gingaw nga term do pigado na palagbahon nga sa isang investigasyon, batakon niya. Gina-challenge ko nga i-redeem ni Colonel Palomo, no? Ang IPPO o kung ang pag-istoryahan ta investigation sa sining Estancia Massacre, Bomboria. Ginatinguhan man naton nga mapagigang nungutan diri ang bahay naman sang Police Regional Office 6 apang no Bombo Cham nagapabilin nga sirado ang bibig sang Police Regional Office 6 ang sang tion nga natabo ang Estancia Massacre pagidwala Bombo Cham iba diri ang ang direktor ini ang sa pinaagiman sa pamunuan ni Police Brigadier General Leo Francisco sa diin ginbuslan ini ni Police Brigadier General Sidney Villaflor. So amo ina nga aton nga mga natipon diri nga nga kag ang pagpaninguha naton nga makuhaan sila sa nga pahayag. So amo ina ang latest update may kaang tanan diri sa Special Investigation Task Group Palibosper kag sa natabo nga Estancia Massacre. Subong ang anibersaryo gid mismo sang ini nga kaso. All right. Live report nagikan diri sa Police Regional Office 6. Ini si Bombo Ria Orleante Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Ria Momblan. Ang hindi ko pa malipatan si Police Lieutenant Jobert Amado. May gimbuyan to sa nga statement mo, sang kagahon mismo. Nga daw nagasanto sa mga pagpati kag pagtaod-taod sang mga istorya kag pag-gather sang information ta. Pagka nasungad daw, relieve sa as Estancia Chief. Yamakon yun sila ba no? Makon mo sina, Colonel Palomo, sir. Oh? Sus Maria Kagusip. 39 ka utok bla sa Task Force Palibosper. Pero ni isa sa ila, wala gid may nakapinsar. Nga kung magkwa sang affidavit or any statement sa lone survivor, dapat ara presensya sa legal counsel. Ti gingamit adto sang kampo sang mga akusado. Ti dismiss ang kaso.
ang pagkasunod pagit insufficient evidence or lack of direct evidence, magpagwa lang nga ni statement. Nga man nga insufficient evidence kag lack of direct evidence, makon mo na. A year after, magamit sila gyapon sang suspect number 1, siya ang nagtiro. Suspect number 2, siya ang tagiya sang pusil. Suspect number 3, siya ang may masami ka mo daga budol fight, ihapdig na lang na kagkani. Oh. Para bala kamo sa hustisya or para kamo sa giyapon nga hinabunan ang krimen kaga mga kriminal nga sa likod sini. Diin kamo dira. Oh. Sa aton sini magkabumbo. Hindi iya pwede ma-justify. Nga lain man to nga IPPO director, kapila na mag-ilis sa IPPO director, regional director. Para lamang banwa. Nga mapahagan-hagan or shall I say, ma-divert ang attention or whatsoever. Ang klaro sina diriya nga nangin palpak ang gintukod nga task force. Kag kung may mga gintukod pagid nga mga ano to, dongka flyover, tukod usmod. Daw LTFRB manakop kang magmulta sang overloading. Pero during Semana Santa lang. Tama ka makadilismaya. Sabahin iya sang pumuluyo, taxpayer, nga nagatrabaho kita tagsa sini ka matagadlaw. Ang iban sini naga-overtime para lamang iya nga makaangkon sang additional income. Kay bangod man nga nagatinaas na subong ang mga balaklon para matustusan ang pang-adlaw-adlaw. Now, here comes ang mga tao sa gobyerno. Ang ila sini nga sweldo halin sa taxpayers' money. Yes, madamo sang nagatrabaho sang eksakto. Madamo man ang nagatrabaho nga ti daw halos palang iya gani nga patsyo na nilang ila sining lawas sa trabaho. Pero masakit sa aton sini nga mga kabumbo nga mayas mas madamo pagid gali sang mga tawo nga ti IDC tanan. Hindi ang college IDC, I don't care. Why sila yung malayas ang labot? Ako niya, ma-time in ko di. Hulaton ko lang lunch break. Time out, break out. Tapos ang lunch break, time in, break in. Tapos latong lang mag-alas 5, time out puli. Tawag sina sa ila sa laguron. Sa aton sini nga mga kabumbo. Waay sang may ginabalik bala nga konsuelo kung tani man. Nga bisan, hindi nga bisan nga dapat tungdan nila kung ano man ang ila responsibilidad, hilabi pa kung ara sila iya sa gobyerno nagatrabaho. Just like sang Philippine National Police. Kag hindi ko yaluyag nga i-generalize ang tanan ng Philippine National Police.
Kay kadamo sang aton siniya kapulisan ang eksakto kag responsable kag maayo nga magtrabaho. Gasaludo ko sina sa ila iya. Pero ti may ara man dira iban nga nagatrabaho man sang insakto ugaling kay ti may tsansa gid nga ma-impluwensyahan. That's the moment nga nagakalipat sila sang ila responsibilidad. Kag making matters worse sa aton sini makabumbo. Imbis nga ang ila siniiya nga gina-priority or ang ila sining mas labing importante sa ila nga maghatag abisang hustisya sa pamilya sang biktima, kabaliskan ang nagakatabo. They are looking, they are finding and making things para iya nga sa interes sang mga maimpluwensya man iya nga tawo nga hindi mabutang sa litroko kay man nakakomiter sang hindi maayo. Ginakibang na subong ang aton sini makapulisan to mention sang name sa mga suspect. Nagaduha-duha ka malang iya banwa kung hindi ka sigurado. Kung hindi sigurado ang aton sini makapulisan nga suspect number 1 si Amo Sini and suspect number 2 si Amo Sini. Come on, 1 year na ang nagligad. Hindi ka mo gyapon katumod kung sinong tag-iya sang pusel? Sino nagtiro? Kay sino tawo? Sandig sa inyo investigasyon? Sino paginangiban sini nga mga imbulbado? Natuiga na, hindi ka mo gyapon ka-identify? May mga ginapayag nga suspect pero why gani isang kalabot-labot ni Raya? May mga tawo nga napiktuhan na lamhitang ila sini nga pangalan, napiktuhan ang pangabuyan, napiktuhan ang negosyo. Kay man hindi sigurado ang aton sini kapulisan sa pag-lay down sang facts. Quality investigation, airtight case. Inyo lang na. Yun sila. Huwag ko nagkakaon. 37 minutos nakaligad sa takna sininga launa. Sa aton sininga pag panumbalik ka banwa, dugang mga balita kaga impormasyon, training sa mga electoral board para sa Barangay Sangguniang Kabataan Elections. Maumpisa na sininga weekend. Kag Philippine Army nagpasalig nga mangin malinong kag mataway ang Barangay NSK Elections 2023 apisar sa sunod-sunod nga enkwentro batok sa miyembro sang Communist Terrorist Group. Kag may rent a car man diriyo nga ginrentahan Bombomel ang salakyan, why naging balik? Ay, sus Maria kagusip po. Gandom ka magkaslakyan now? Ti paninguha kay hindi nga ang pinangabudlayan, pinaninguhaan sang iban, kulantrohon mo lang imo ya. Angay kay tagbong sa suba kag ipakaon sa panibago subong species ang agila. Ang money eating eagle. Santo monkey eating eagle? Subong money eating eagle. Base may magtawag na kron ha sa telepono tabla kag mamangkot nga sino na si Manny na namin ni Bubutsam. Isa una, cellphone sa kilala ko. Yung mag-ulang siling niya may ginpang tiksan ko di Blau. Gintiksan ko si Amo Sini. For example, gintiksan ko si Pedro, gintiksan ko si Juan, gintiksan ko si Bruno, si Raul,
Why man kuya sang kilala nga mani nga sinto mani ni aman? Kasi may bangkot ka kung sino nga mani eating eagle ne. Ikaw nakabalo mag-explicar nila mong bomel. Balikan na ini matapos ang pila ka-importante nga mga panumdum mo. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthur Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ng isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na
ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas ang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga Tak na nga launa, balik sa pagpangalagad sa nga bumbuhanay sa udto, isa sa mga nag-arkila sang salakyan sa isa ka car rental empleyado assigned sa Public Safety Transportation Management Office. Okay man lang nataning nga nagapangarkila sila galing kay why lang balik. Ang patal nga istorya ang prinda nila. Ay, maan ka dya. Oh. Perting, perting, tawag siya ni, nga mudos. O kung ba sinapabangdan lang man. Pero, i-check tabi, si Bombo Angel Tan kay may ari ni siya sang dugang nga mga balita kag impormasyon. Jel, sa report, please come in. Bombo Cham ginkumpirma diri sa aton sang Public Safety and Transportation Management Office pamaagi kini Mr. Jack Kunlo nga tinawo o kun job hires ini sang Public Safety and Transportation Management Office ang ginaaligar nagprenda sang ginrentahan nila nga mga salakyan. Sa interview diri sa Bombo Radio kay Mr. Jack Kunlo, Bombo Cham, na istorya natin diri ini siya nga ti may nagreklamo ini sa ilang nga talatapan nga mga nagparenta sang mga salakyan nga ti kuno job hire sang PSTMO nga ini sila natukiban nga ang ilang nga ginarenta nga salakyan ginprenda man nila mismo, Bombo Cham. Sa pagpakig-angot diri sa Bombo Radio kay Mr. Jack Kunlo, ginantaw nila diri ani Bombo Cham kung ang duha ka mga empleyado nga ni initial investigation sinatikiban nila nga nag-oobra gid man ini sila sa may record station sa PSTMO sa may admin office nila. Pag upon checking subong aga nga ti lantawon bala anay Bombo Cham magkuton sila kung matuod gid man ang ining ginaaligar nga insidente. Absent ini sila nga duha subong nga adlaw, Bombo Cham. Ha? Absent sila? Absent sila, Bombo Cham. Duwagin ni gali, hindi kay isa lang. Duwagin ni sila ka empleyado gali. Yes, Bombo Cham. Regular job hire? Job hire ni sila nga duha, Bombo Cham. Okay. Istorya ni Mr. Jack Kunlo ang ginrentahan kag ang ginprendahan. Una, nga ginrentahan niya diri, Bombo Cham, ang transaksyon na tabo ini sa may area sa Molo, ginprenda ang salakyan dito sa may Pavia. Ang isa naman, transaksyon sa may area sang Haro, kag ginprenda naman ang salakyan dito sa may area sang Barrio Obrero. Hambagan ni Mr. Jack Kunlo, sa iyap, sa dito kasi linga niya man lang, Bombo Cham. Sa teritoryo pa ni Mr. Jack Kunlo, Amo na gani, Bombo Cham. Kagaging patag man rin sang ni Mr. Jack Kunlo nga outside sang official function ini sang PSTMO ang ginobra nila nga transaksyon. Natukiban ng Bombo Cham ka ang gamit nila nga presentation sang ID
iyas ang PSTMO. Pero ang ginobra nila diri, base man sa istorya ni Mr. Jack Kunlo, ni ara inibisita ang isa ka job hire nga gingamit nga nag-rent sila sa salakyan around August 28 pa. Taglit ngala diri ang nagaparenta nga isigi-sige nagarenew lang nga renew balabang botsyam. Pero wala kabalo ining mga job hires kami ara gali GPS ang mga salakyan. May locator. Locator. Oh. Ni ara no wala nagasanto balang istorya bang botsyam sang sining empleyado o kung sang job hires sa ginrentahan nila. The reason why nga ito medyo nagaduda naman ining man nagparenta sang salakyan. Aso the reason why nga gin-check nila bala kung ano gidman ginkaduan nila ang salakyan. Kag didto na to kiban nga nakaprenda na gali ang ining mga salakyan kag sa pagibang botsyam may ORCR nga gin-present ining mga job hires nga take bala nga ti uno abi ang ila nga mga salakyan nga gin-prenda nakapangalan sa ila. Kag so far sa bahin diri pagpatag ni Mr. Jack Kunlo, tama ini kadako nga offense grave misconduct balabang botsyam ang padayon pa man subong investigation once abi nga matapos na kag makuhaan sang explanation nila diri ang duha ka mga job hires dira ihatag ni Mr. Jack Kunlo kay Mayor Jerry Treñas ang recommendation kung ano sini ang matabo sa ila nga duha. Pero most probably ni Botsyam base man sa kampanya ni Mayor Jerry Treñas nga wala niya ginatolerate ang pila ka mga amo ni abi nga mga ginoobra sa mga job hires kag mga empleyado man sa Iloilo City Hall laban gini Botsyam ang wala gini sang direksyon kumbaga ti ang termination man sini ang magwa Botsyam. Pero so far subong ongoing pa man ang investigation kag so far nagabaldri si Mr. Jack Kunlo nga labuton man nila kung ano ang explanation sang duha sa mga job hires. Yari aton kamatian balabang Botsyam ang nanging pahayag ni Mr. Jack Kunlo sang aton ma-interview. Yes, Bombo Angel, no, may duwa kita allegedly no ka mga staff sa aton nga record section no sa admin office naton dira nga allegedly may ginrentahan nga salakyan kag wala ini ginbalik kag ila ginprenda no. Nakalabot ini aga pag sa aton ang ining information na Bombo Angel. So gilayon nakanta kita sa investigation. Bombo Angel no well in fact bagko ko lang natapos ni sa dagan ni ikaduha nga victim no pang alleged nga pag prenda no sa salakyan nga ginaparentahan. So may duha kita ka biktima na istorya ako na Bombo Angel no and ang itudlo amo ni no ang duha naton ka staff. And upon checking man kay na sa aton office sa admin division wala ini ka report ang duha naton ka staff no kay ato na itawgon para pa explain. But based sa aton nga mga initial investigation may ari sila nga ginrentahan nga salakyan then ginprenda nila no. So nasurya naton ang both ang ginrentahan kag ang ginprendahan no. Ang isa is dito sa Pavia ginprenda diri sa Molo ang transaction, ang isa diri sa Haro gin transaction dito sa Barrio Vero ginprenda no. Kasi man ako pa no kung nakabarangay ko pa Bombo Angel no. So that is why kami no nag-conduct ng amon nga investigation bisan pa outside iniya sa official function nila Bombo Angel no karon nato no wala abot diya ang aton nga opisina ila niya personal nga mga ginobra. But again bilang empleyado sa aton syudad no kag ang pulisiya ni Mayor Jerry Treñas nga ang mga empleyado nato nga nagaobra sang hindi amo wala ini ginatolerar no. So upon investigation may do na kita ka victim and pasabton man nato na aton empleyado kung ano ang ilang mga rason with regard sa mga alleged nga ginaobra sa obra nila. Sir Jack, may pakilala gid sila nga taga PSTMO sila Sir Jack upon renting? Yes, because may ID sila, no? May ID. That is why identified nga taga PSTMO because may ID kag nakambal sila nga diri sa Gobra, no? May ID sila ginpakita and amo na no. So amo na no sa aton niya grave misconduct ini siya no. So may ara na kita ongoing aton investigation. And muna Bombo Angel no, in fact nag-post na kami sa amon nga FB page sa publiko base kung may mga iban pa dira bala no nga na biktima mapalapit sa aton opisina so that nga maimbestigaran dayon namon. Sir Jack, ang pag-investigate ninyo sa nag-rent kung sa person na ginrentahan sa salakyan, Sir Jack, ano kunong rason nila? Government use na hindi? Hindi government use, no? Si ilan niya, no? Mayara sila bisita, no? Nga sila nasa lakyan. So, amo na, no? Nagrenta. Self-drive ni Bombo Angel, no? So, buslingon sila mag-drive.
And amo na no, extend nila no. Gamayad man sila through GCash once naka-extend sila until such time ang isa ka victim do nagduda na no kay daw more than 10 days na. Kaga daw isa pa may GPS ang inasalakyan no. So that is why nga nagaduda na kay why nagasanto no. Every time nga tawagan, nagistoryahon, why nagasanto bala sa location nga ginahambal niya sa GPS nga locator sa aton nga tagiya kasakyan no. So ang isa naton niya ka biktima actually good transaction pa kaysa Sunday pa ya ma-expire ang ilang transaction no. But because nakita niya ang post, kin-check nila kagamo man ni same person. So ila man gin-locate ila sa lakyan no through GPS man kag dito nakita sa Barrio Obrero kag gin-check nila kag dito na confirm nga ginprinda man dito no. And worse lain pa no nga ORCR ang gingamit kumbaga may gin manufacture nga ORCR nga lain to make it appear nga ini nga matawo ang tag-iya sa ilang salakyan. So bali confirm Sir Jack nga taga PSTMO ini sila pero Hindi since lang, kati outside amo to nagpanginwala ang opisina nga may kang tanan kamo. Sir Jack ano matabo ni sa ilang duwa regular job hire ni sila kon regular employee sa PSTMO sir? Ang job hire employee nato ni Bombo Angel. So after sini no ginapapasta ko investigation then we will have the recommendation kay Mayor Geretanias. Possibly Sir Jack kakson gid sa obra sir no? Yes, kung tanawon nimo initially sa dakong offense no and tanawon nato na naman yung recommendation but grave misconduct is dakong offense in as a public employee. Bombo Cham na batian sang mga kabombo naton si Mr. Jack Kunlo kag giklaron talang sa mga kabombo naton ang nagpost sini amo ning biktima. Ang biktima gid Bombo Cham. Tapos kin-post niya, ari diri ang mga ari diri ang mga identification card. Duwa ni sila nagatindog ano ni nga salakyan man. Puti ni siya nga sedan ini kondo 7-seater. 7-seater ni. 7-seater mini ni, SUV ni. Ano ni siya ang expander. Expander ni. Kaya mo na Bombo Cham. Marami man sila magpili, no? Tapos may maroon pag kuno nga Vios. Amo na gani Bombo Cham duha gid ni ka mga salakyan Sus. pero sa bahay ni Mr. Jack Kunlo wala agid anay. Wala lang anay gin-mention ang ngalan sang sining mga personnel bala sa mga PSTMO nga kay outside in transaction nila kumbaga Bombo Cham personal man kay gambaling Mr. Jack Kunlo amo na gani nga timprano pa naghatag na sila nga daan sang announcement nga wala sang kaangtanan sa ilang opisina ini obra nga mga transaction kag mas maayo pagid Bombo Cham na kung may mga ara na nga daan na biktima prior sang sining insidente mas maayo nga magpakig-angot sila mismo sa PSTMO para mas mangin madalong pagid ang investigasyon nga ni Bombo Cham. Pero bukas sa gyapon ang talatapan sa Bombo Radio kung mag-explikar man kung luyag nga magpagwa sang side ining duha ka mga personalidad nga gin-send diri sa aton sang complainant no sa aton sini karon nga mga kabombo or kilala sang complainant basta nakalabot diri sa Bombo Radio so amo ni karon ang ginaplastar naton. Now sa liwat bukas ang talatapan sa Bombo Radio agud nga mag-entertain magkuha man sa inyo sini nga bahin sa sinikaron iyang akusasyon no batok ini sa duha ka mga empleyado sang city government. Jel, anong pag-address mo sa isa ka babae nga dumidyo may edad-edad na sa imo? Magluwas sa bisa manang Tita. Ginapanawagan ko sa duha ko tits, duha ko ka tita, duha ko ka mga tita. Tita, ibalik nyo na ang salakyan. Tits baka naman. Tita. Tita, ang car, please. Tita. Please ko, tita, sang car. Kay malagaw kami ni Jacob. Ang problema diya kaso Bombo Cham, na-trace siya sa GPS ang ginprindahan. Di amo na yan, nabalaan niya kung di ginprinda. Kag amo to na storya ni Mr. Jack Kunlo, ang gin-transaction, kag ang ginprindahan. Ti ang ginprindahan to Bombo Cham, perde gito kay mas dako-dako pag ito. Ti ang nagparenta man sa salakyan niya, mo perde man sila, both sides ni Bombo Cham. Ano yan, ang sitwasyon nila after sini, kung gid man ayan kung magbalik pagid man ayan sa duty ining duha ka mga job hires kay basi ko na basi kon ara pa sa trip bala day tita tits
Tita, liyong lang ko sa car. Pa-deliver. Kondo, nauya-uya nga tets nga ibalik mo gid sa akon. Ano lang, i-park lang sa garage. Sa may ubos lang, sa may lunok ni banda. You just park it sa garage and then you make the doorbell and then you make duhol kay Manang Dayabe. The car keys, Mama Cham. Tita, balik yun na slack yun. Ay, nano klase, no? Amakon mo, ma-rent a car ka pag rent a car mo. Di sa pag-extend nila, Bobo Angel, nagabayad man sila? Gabayad sila Mama Cham through online payment. Ugali kiti. Siyempre, pilaman lang ang prinda mo, brand new, nga ang Mitsubishi Expander subong. Ang base, madlagan man lapit-lapit 1 million mo or 900,000. Tipilagi ng isang kadlaw nga renta, 2.5. Gayda 2.5, gayda 5,000, gayda iprindaya to be 600. O tiuluban sigit. Guluginan siya gid sa iya Bombo Angel bisa magtungalan sa milyon niya nga prinda. Sa isa lang nakasalakyan, may isa pagikuno kasi danto, may Vios pagikuno nga maron. Ibisan 300 lang to Vios nga maron, kung 400 ang prinda. Makaisa na sila kamilyon, awot-awot sa isa kamilyon. Pas money, gini mo siya mag-amo na yung sitwasyon. Uy, do! Mag-amo silang plastada, bago lang panaog sa barko ang subang Kinang-kinang. Di ba? Kung hindi man bago panaog sa barko ang subang, bago lang kapuli ang banang halin sa Saudi. Problema lang mo siya, kaya no lamid ang PST mo, ang ID, balaga barakang yun sa post. Amo lang na galing. No? Kaya hamakon mo, ang gindala nila ang ID nila sa city government. Laban-laban si Mayor, niga pangakig naman ni Subong. Pahuay-huwayin naman na si Mayor Jerry Triñas. Ugtas permi. Ay, Sus Maria, kag-usip. Why pa sa Bombosam kabalik di sa may City Hall, may nagahulat na saya nga recommendation. Why pa kabalik si Mayor? Wala pa man Bombosam. Pwede man na guro nga si Barok lang danay ang ang maugtas Kung hindi si Barok, yung mga kilala ko naman. Kung hindi si Barok, si Gudo lang danay ang maugtas imbes si Kung hindi si Duque. Si Duque lang nanay pagtas Ikaw ugtas, balik si Mayor, ugtas naman ni si Mayor Amo na gani Bombosam. Kung hindi gani, pwede guro nga, ipasalo lang na kay, kay Sir Mitch, sabi, si Sir Mitch lang na mangaki gabi. Gaugtas man gani kagina si Sir Mitch actually Bombosam, kay naghuni naman diri ang fire alarm sang Iloilo City Hall. Napan-check. Sus Maria kagusip. Di magamo sinapati karon si Mr. Melchor Tan, si Sir Choi karon, maugtas man na da. Pero kung ako kay Sir Tan, hambalon niya nay da. Abi Miko, ikaw lang nay ugtas. Why nakakilala si Angel sa mga kilala? Wala ako nakilala. Dalom-dalom ang tingin mo yung Bombosam Tisa kung sa city engineers naman magpinaugtas, sino pa ugtason ta naman? Si Waldo! Sila galing hindi ni magugtas si Hindi magugtas si Waldo, sino pa ugtason ta naman? Anyway, bantayan ta ni Jel kung ma-report sila bukas, kung mapagwa sila sa statement sa luwat bukas mga tita, bukas diri ang linya sa Bombo Radio Iloilo. Pili lang kamo sa first edition, aga pa kamo bugtaw, second edition sa big time sa udto, afternoon edition o konso na libre, no? Hindi pwede masalutan ng rosaryo hasta na sa libre. Jel?
Amo na kay Bombotsyam titinguaan taman kay ang investigation ng PSTMO sa subong kadayon man ang taon natin kung by tomorrow ma-report sila kung masisubong do nagmasakit lang ang Bombotsyam or may Jel! obra lang personal May Yes, gina-recommend sa akon nga mag-ugtas in behalf sa kay Mayor. Sino na Bombotsyam? Basta kilala ta. Si Executive Assistant Leo Lawen Perteliano. Siya na lang kuno anay magtas. Do, kay Dagid Bombotsyam? Oh, call. Sa karon Ang call Lawente, ugtasan mo lang anay call. Parang nga hindi na ugtas si Mayor magbalik sa... Jel, thank you again. Ini si Bombo Angel Pichillertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan. Oh, ti kalaway nga sa aton sini mga tagpalamati ang ila sining identification card as job hire or job order sa Iloilo City Government amo tong gamit nila sa paggarenta sang salakyan. Okay lang man na nga mga issue abing ati extend as long as nagabayad. Kualay kay ang patal nga istorya ginprinda na yagali nila. Oh? So ginaimbestigara karon sa talatapan ni Mr. J. Kunlo kay isa ka salakyan dito ginprinda sa iya sining area sa Barrio Obrero pa. Oh? Ti anong napinsaran karon sa duwa sini ka mga empleyado sang Public Safety Transportation Management Office man. Oh. Sa aton why sila nagaulikid sa ila sining trabaho, sa ila sining iya nga palangabuyan? Kag maskin pili nila ang hindi maayo nga pamaagi. Ina ko na mo sining sitwasyon na pero sa gihapon bukas ang linya sang Bombo Radio nga mapamatian kag ipalayag taman ang ila sining statement kung ano gid man matuntuon kag kung anong ila sining bersyon. O galing kay Tikulabos sa gigita ya sa Chimpo, no? Sa aton sining pagpangalagan kadamo pa sa mga balita ini naton makaparan itugyan naton ina sa iban sini Manusen Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kahapon namang program kaupo naman sa kay Tita Richin. Isi Bombotsyam Blanco over gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela 2. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 10 to 16, 2023. Ang Rains Band ang natalana nga magapainit sang inyo nga weekend. Pinaagi sa paghatag sa inyo sang isa ka entertaining musical show sa Thank God It's Payday. All yours on September 15, Friday. Magasugod alas 6:30 sa gabi. Ang Crayons Band kag ang ila great selection of your most loved pop songs ang saliwat magadominar sa Plaza Mayor sang Plazuela de Iloilo sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical show sa Concert at the Plaza. Blasting your way sa September 16, Sabado, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa September 17, Sunday, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa mga adlaw sa La Tolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ang climate change magaserbe nga isa ka epektibo nga paagi nga mapauntat sang malinong ang mga gamo sa tunga sa mga kapungsuran. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023.
Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio.
Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon again sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Today is Thursday, September 14. Bao kagapon ka cute gid sa akon maghambal nga. Tomorrow it's gonna be Friday already. Hindi Thursday pala supposedly, no? Dumduman ko lang kay di may nagmunugid sa akon. So buwas amo ang Friday. Today Thursday pa lang. So welcome mga kabombo sa kahapon lamang program. Kaupo din niya si Tita Regine. Kung sa diin, sa sininga hapon, mga very entertaining stories na naman ang aton nga igadulong sa inyo. Kaya ginapasalamatan tagid ang aton nga mga letter senders nga nagahatag diri sa aton, nagasupply sa aton sa mga never-ending stories nila para nga may kalingawan kita every afternoon. Kag of course sa inyo dira nga aton nga mga dear listeners, sa inyo nga presensya, sa inyo nga pag-upod sa aton every afternoon, ginapasalamatan ko gid na. And so this afternoon, check nanay naton ha. Pila na lang gid bala ayhan ka inadlaw bago ang Pasko sa aton nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Aba, malapit na lang gid. 102 days to go before Christmas. Dali na lang gid kita no? Formally, magatamyawanay sa Merry Christmas. Pero ti subong kay ti medyo pila pa ka mga binulan before gid ang Pasko. Paiway-iway lang anay, no? Advance lang anay. Alright, so sininga hapon na rin ang ating ambahanan para sa inyo as we bring you this program. And by the way, sa inyo dira nga mga istorya, remind naman ako i-email nyo na ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ari na si Jonel Gavin para sa aton nga ambahanon bilanggo. Mayong hapon sa tanan. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadala sa pagkakasala. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon.
dito sa nakakabingingay, di makatawid sa malawak na alakusan. Inalay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasalan. Iahon mo ako sa nagtiliyak na apoy, at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagtiliyak na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Di ko man tanaw ang liwanag, ngunit nananalig ng magshan ang umaga. Di makahinga, di makatawid at bilang ko sa dagat ng pag. Iahon mo ako sa nagtiliyak na apoy, at nang maiwaglit ang bakas ng kahapon. Iahon mo ako sa nagtiliyak na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Iahon mo ako, iahon mo ako, iahon mo ako. Iahon mo ako, iahon mo ako. Jonal Gavin, Bilanggo. Good afternoon. 22 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon. Arin kita sa ating first story coming from Virgo 14 sa 1st District. My dearest Tita Regine. Hello and good afternoon to you and to those who are listening to your program. Inday, I'm very sorry gid sa imo sang akon sala sang July, Father's Day, naguba ang akon nga transistor. Ti akon gindala sa manog kaayo. Wala niya dayon makaayo kag madala sa balay. Wala gid ako kapamati sa imo. Ako si Virgo 14 sang District 1. Inday, basi mapasensya mo man ako. Abi mo kung wala ako nakakadto sa Dumangas, wala ako kabalo. Nangayo barato sa ako ng mga utod kag hinablos ko. Nga matuod, nga nagdaog ako sa KLP. Tuod Inday. Okay. Inday, ikaw 8 ako, sa amon nga magulutod, 9 kami nga babae, 8 ang lalaki, 1 ang nahulog. 9 kamo. Okay. Si nanay, nagpahuway na sa 2007. Kag si tatay, sang 2008, naka-platinum lang sila, kag magpahuway sila. Abi mo Inday, widow ako, halin sang May 16, 2013. 10 years na ako nga widow. Single parent na ako Inday. Gapangabuhi, upod sang akon 1 daughter. Inday, abi mo, makinanay gid ako. Kung maglakat na si nanay, maupod gid ako sa iya. Makita ko gani nga maglakat siya, ay dayon ko inibantayan. Dayon ko inaputos sang bayo ko, kag maguna sa bangga.
kag didto ako mag-ilis. Inday, nabasa mo man siguro ang sulat ko sa July, sa tong Father's Day. Abi mo, Inday, ayawan gid ako kalibang sa mga manghod ko. Gasiling ako sa huna-huna ko, san o naman ini si nanay magbata, agud hindi na ako maghinguto sa iya. Kay kung magbata siya, mabughat kung akon hingutuhan. Ang obra ko kay nanay, hambal ko sa iya, hingutan ta ikaw, pero kung may makita ako lusa sa ulo mo, mauntat na ako, ha? Tiyabi mo, idiyahan ko siya, kag magsiling, mangihi ako anay-nay. Ti wala siya kabalo nga makuha ako luto na balanga bunga sang chirisa, kag magkuha sang iya liso. Dayon ko saka, kag hingutuhan siya. Ang liso akong tudson sa kukuko, dolusa gid. Matunog kaayo pamatian. Abilidad, ha. Pauntaton niya ako dayon. Ti dayon ko man dayon hampang naman. Halin sang grade 1, hasta grade 6, with honors gid ako. And Inday, don't read on air, ining apart. Okay, sige, salamat gid. Respectfully yours, Virgo 14. Ari diring akon nga address, ang real name ko, kag ang akon nga mga numbers. Kag Inday Regine, happy Grandparents' Day, Inday. Oo no, last Sunday. Abi mo magagmay pa kami, kag napatay ang amon lola. Kay nakabata gid lang siya, sang duwa ka bilog. Duwa ka lalaki, amo ina si tatay ko, kag ang isa ko katiyo, manghod ni tatay. Mayo siya iya, nakatapos sa eskwela, lawyer ang manghod ni tatay. Kag duha lang kabilog ang iya nga bata, duha ka babayi lang. Kag si tatay, nakatapos na siya high school, kag nagpaubos lang siya sa iya manghod. Kag hehehe. Nagpangasawa si tatay, 19 years old pa lang. Kag amo ini nga ginbira-birahan nila bata ni nanay, nagwalo ka bilog ang ila bata. Inday, abi mo kada tuig, bata si nanay. Amo ini, ay dali lang, 18. Are you sure? 18. Amo ini ang picture namon nga 17, 9 girls, 8 boys, isa ang nahulog. Kay inahambal mo, 8 lang kamo. Gali 18 gidi ah. So, amo ini ang, abi mo, wala man bala picture, but you're saying, amo ning picture namon pag platinum day, or pag platinum, day tatay kag nanay, ika 80 years nga kasal nila. Inday, napatay na iya ang lolo namon sa 1969. May brother-in-law si tatay nga pari. Kag Inday Regine, ikaw lang bahala sa akon. Kay very, very sorry nga wala ako nakabisita sa imo. Nga ako ang nagdaog sang Father's Day. Joke lang, Inday. Subong, madaog ako ay i-birthday lang sa akon. Magdaog ako this week. Joke. Inday, very respectfully yours, Virgo 14. Virgo 14, thank you so much, Gids, for another story nga gin-share mo diri sa amon. Baka damo to sa mga for my eyes only, nga bahin sang imo nga sulat. Sagad bang ko mag-skip, no? Sang mga ako na lang ang mabasa. Well, if ang imo nga story ang pinakamanami para sa sininga semana, who knows, basi ikaw gid man ang magdaog, pero tibantay ikaw dira, ha? Kung ano nga mga istorya pagid ang aton nga mabasahan before kita nga mag-decide kung sino ang aton nga winner para sa sininga semana. Well, good luck na lang gid sa inyo tanan-tanan. Nag-birthday ikaw, so happy birthday lang gid sa imo. Is it today, gid man? Ay, oo, 14. Sige, happy birthday, gid sa imo dira. And salamat, gid, Virgo 14, for this another story nga imo gin-share diri sa aton. And just keep on sending more stories. I'm sure, damo ka pa da sa mga istorya nga pwede mo, gid, nga ma-share diri sa amon. Oras naton, 28 minutos na, makalipas ang 2:00 sa hapon. Magapanabalik ang KLP, kaupod si Tita Regine, pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon.
Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makamulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang iningan nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man. Kung nagahugas sang pinggan, unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Gamitan liwat ang hinugasan o Pinakita sa atong ikaduhang nga sulat for this afternoon from Lola Amparing. Kinag-promise kita yesterday sa iya. Today natin basahon ng iya nga letter. Good afternoon sa lahat ng mga Bombo personnel, sa mga katulad ko nga mahuyugon o kung maukod nga mga listeners. Of course, sa imo, mahal na Tita Regine and family. My dearest Tita Regine. Before ako mag-start sa akong nga kasaysayan sa subong, luyag ko lang nga magpasalamat sa mga letter senders mo nga kaangay ko man sa ila pag-mention sang akong nga ngalan. Bag-o magsimula ang ila nga kasaysayan. Bala mo Tita Regine, kung mabatian ko nga ma-mention o masambit ang akong nga pangalan, nalipay gid ako kag all smiles habang nakikinig ako sa radyo. So tita, every Sunday, nagapamati ako sa misa sa Harrow Cathedral, Metro Church.
Abi mo, Tita Regine, pila ka beses na nga ginatawag ako nga magpamahaw na, pero padayon lang gid ang ako nga pagpamati. Kay ang pare, utod ni sa mga pupils ko sadto, kag anak sang very close ko gid nga kumadre kag kumpadre. Family sa mga mabuot kag mga maalam nga mga kabataan. Ang bunso lang na kapatid nga maalaman pero sadto permi nagapasaway kay nagapaugtas. Kilala ko ni balaan mo tita permi la naga leave the room kay siguro tungod nga maalam tignatakan sa mga below average nga mga classmates niya. Subong mabuot na kag dito na sila nag-estar sa Amerika kay dito naga-nurse ang asawa. Ay lain gili ang ginamin ko. Anyway, nagpauli lang sa pagkandidata sang maanyag na sister niya kag nagdaog man as SB member. Pagkakita ko sa iya, namangkot gani ako kung sino siya, kay hindi na ako makakilala sa iya. Ay dugay na, nga hindi kami nagkita ay. Sa pagtulog ko, medyo nagtaas ang iyang height. Tita na Willie, ako pamati sa sermon. Kay kanami, perfect ang pronunciation, diction, kag intonation. Ako na dumduman pa sang una, permi man kami nagasugilanon, kag dungan-dungan kami nagpa-opera sang amon nga ovarian tumor. Nadumduman ko pa ang siling niya sa akon, sang first time nga nagkitaay kami sa library sadto, nga siling niya sa akon, mari ang paring, maayo imo kay benign, ang akon iya malignant. Tisiling ko, maayo pa sa di madugay. Maayo pa na, no? Sa di madugay, kay tibag-o pa lang kita ka pa-opera. Sometimes, sadto, nagasugilanon man kami ni pare, Roding, ang bana, kung magkita kami sa guwaas ng simbahan, tapos ang misa. Halin sa akon nga pag-retire, wala na kami nagkitaay. Tita ko na akon man dumduman, nga ang brother ni father nila, naging classmate ko man sa elementary. Pero may gani ginasunlog-sunlog kami nga duha sang amon nga mga classmates sadto. Balan mo tita, isa lang kami kakalye. Permi kami dungan magpauli. Maala man, kagwapuhon man. Almost sila na nga mga family, mga gwapuhon kag mga gwapahon. Ano abi tita, kay may blood sila nga kachila kag mga intelligent nga family. Abi mo, Tita Regine, bisan may kaya sila nga pamilya, pero mabinuligon, nga hindi taas noo, kag always smile lang kung magkitaay ka mo, bisan diin lang. Tita Regina Willie, ako sa pagpamati, kay mga sacrifices, ang mga examples o iyang topic. Gani tita, kung madamo ang atong inagihan nga mga sakripisyo, sa ulihi, kung kita na permi ang nagapangamuyo sa aton nga Ginoong Diyos, permi nga magsalig sa iya, tanan nga mga maagya naton nga mga sakripisyo, pagtitiis o paghihirap, makamta natin ang kasiyahan at kaunlaran na bigay ng ating mahal na Diyos. Sa lahat na oras, kinahanglan magpangamuyo kita, kay tiway kita kabalo, basi bigla na lang, no, mahulog, o sagot ng ating mga kahirapan o sacrifices. Tita Regine, ako naman nga nadumduman ang nagliligad. Sobra-sobra na pagtitiis, dugo lang ang di tumulo sa katawan ko. Sa dinaanan ng mga sacrifices noon, nang nagpaaral ako ng 2 pamangkin na naging nurse ngayon sa Amerika, at isa naging teacher man. Talagang aking kusang loob nga magpaeskwela sa ila. Gani, nawala ako nagahulat sang bisan ano nga balos o wala ako nagapanumboy. Akon lang, akon tani, hindi lang ako nila pagkalimtan sa subong. Ila binigid, no, nga ti matandang-matanda na. Tita, hindi ko mapigilan naman ang pagluha ng mga mata ko. So I have to close na. With all regards to all letter senders, listeners, and to you, my dear Tita Regine and family, may God bless us all. Lola Amparin.
Lola, basi ka panik ka na kita ko di imo nga poem. Ang iya nga tigulo ang pinaghirapan. Basahon ko nila. Napakalungkot maalaala ang pinaghirapan. Kulang sa pagkain, tuloy at gagastusin. Tinitiis ang kahirapan para makamit ang kinakailangan. Sa awa ng may kapal, tulong makamtan. Araw-gabi, naghahanap ng mauutangan. Ulan at init ang pinagtitiisan. Walang alam kung saan pupuntahan. Marami man ang nagtutulungan. Kung minsan pambayad sa paaralan, ginagasta sa palaboy-laboy na walang kabuluhan. Tinatakpan ang kasalanan para walang gulo sa tahanan. Pagdating ng mahalagang kakailanganin, tutulo ang mga luha pagkat walang wala. Dasal na dasal sa puong may kapal. Mga kaibigan, ang dating nagtutulungan. Sa bandang huli, nakatapos sila sa aking pinaghirapan. Kaya nagustuhan ko ang pagtulong. Hindi kailangan nagagantihan ka. Kung may binigay ka o tulong sa kapwa, huwag kang mag-asa sa kanila. Kung may binigay ka sa kapwa, huwag mong isipin na sa'yo pa, kundi ang may-ari ang binigyan mo. Bahala na kung may puso pa silang magmamahal sa'yo. Salamat sa pagbasa ng madamdamin. Tita Regine, P.S. Sabi mo noon na may pagka-sentimental ako. Totoo, tita. Habang sinusulat ko ito, tuloy-tuloy man ang luha sa mga mata ko. Narinig ko kasi sa misa kahapon sa pari, na kapatid ng dating pupil ko noon. Parte sa mga sacrifices, kaya inspired ako sa aking naranasan na sobra-sobrang kahirapan. Sa ngayon, ang gusto ko lang pagmamahal o pag-alaala sa akin na matandang-matanda na tayo. Tita, kahit kaunting paglingon, kung nagagaling sa aking tinulungan, masayang-masaya ang aking kalooban. Salamat tita sa pagbasa mo na may damdamin. May God bless us all. Lola Amparin. Lola, thank you very much, Gid. I'm sure nga ginadumdum ka, Gid, sang imo nga mga kahinablusan, sa mga tao nga at one time imo nga nabuligan. Kung wala man sang ihatag sa imo, I'm sure, bisan prayers lang, no? They are offering prayers para sa imo for good health, most probably. Kag ang imo ginapangayo, no? Nga hindi ka lang mag-ulyanin, hindi ka lang matapikan sang Alzheimer's sa mga tao sa imo nga palibot. Nagapalangga gid sa imo, nagapangamuyo para sa imo. Thank you very much, Lola Amparing. Sige lang mo gid na, no? Kung madumduman mo lang mga nagliligad, kung kaisa nagasenti gid ikaw. Pero sige lang, ox lang na. Salamat gid, halong ikaw da. Ang ating nga oras, 42 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon. Sa ating nga pagpanumbalik, ang sulat ni NB sang Iloilo Province. Magabalik kita. Pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam.
Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manami nga epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz. Third letter for today from Inbi, sang Iloilo Province, my dear Tita Regine. Good afternoon, Tita Regine, sa tanan nga staff, kag mga miyembro sa Bombo Radio Philippines, sa akon man nga mga fellow active listeners and lovers of KLP. Bago ang tanan, gusto ko lang pa mangkuton ang mga fellow listeners regarding sa ila impressions, or rather, expectation when talking about family bonding. Is it not joining for enjoyment, meeting relatives, friends, besides new acquaintances? At the same time, the excitement of the food to be shared, listening and joining in the program, singing, dancing, if ever there is, funny and interesting conversation, etc. I think of course, no, tanan-tanan kita, may mga amugid sini nga mga expectations siguro. May mga similarities or commonalities. Okay, here I am. Agad nga i-relate sa inyo ang akon nga unforgettable experience sa ina nga okasyon. Dugay na nga panahon ang nagligad. Sang may ara kami nga family bonding. May mga gimpang-imbitar nga mga bisita. Kaupod man ang ilang nga mga friends like mga professors sa university, mga employers, kag employees sa religion, no? Besides their close relatives. Acquaintances took place, and after that, each looked for his peers and grouped themselves together on the same table para sa masadya kag interesting nga pag-inistoryahanay considering the length of time nga na-miss ang tagsa-tagsa. Madugay nga wala nagkilitaay. But I could sense something not nice for me only, or maybe, no, sa iyang own discretion or discrimination sa akon lang gid. Although ang food nga gin-serve sa buffet for everyone to enjoy, okay man, gin-request ko bala ining akon hinablos ng isa ka teacher nga magpangayo sang permiso halin sa host ang celebrant nga hatagan kami isang short number sa program. That was a chorus of the selected few birthday greetings. Nevertheless, ang amon nga request gin-ignore. Why kami gintagaan or ginpahanugutan nga mag-participate, kag doon na-offend gid bala ako, and I was deeply hurt. If ever ang amon nga balay, kung lapit-lapit lang gid, kag walking distance lang, siguro nag-walk out na ako that very moment para nga mabatyagan sang host kag mahibaluan ang akon nga balatyagon kung ano gid ang akon nga ginabatsyag. Since I couldn't make it, so nagpabilin ako nga kalma lang, smiling in frustration for 4 successive hours from 7 p.m. halin alas 7 sang gabi tubtob alas 11 sang gabi. Instead, mag-enjoy ako sa pag-attend sa amo nga selebrasyon, nagresulta iniya sa akon nga frustration. Dumahibi na gid ako
Pero nahuya man ako nga maimbaras. So, in order nga maisman ang akon nga nagasakit nga tagipusoon, ginhambalan ko na lang ang kaugalingon ko in silence and emotionally cried inside with no tears. Tapos siling ko, how dare you to offend me, Mr. Host, the celebrant? Abi ko, anay, giniwat mong ining family bonding para nga i-please ang imo mga bisita, kag ang tanan-tanan nga ara sa palibot. Pero ano ang gwa? Ano? Nang luya ko, Tita Regine, sa dako nga kahiubos o paglingaw na lang sa akon kaugalingon. Kalain gid nga feeling. Just imagine, ang imo nga excitement nga makakontribute ikaw sa number nga nagkakaangay man, no, para sa okasyon, gin-turn down, it was really hurting. Since ang akon malang tuyo is to please him and the rest of his well-wishers nga wala man na-acknowledge. So, ang isip ko nag-wonder nga maybe, no, hindi kami ang tipo sa mga personalidad nga gusto niya nga mag-participate. Basi makaguba kami sa manami nila nga programa. Do sa istambay kabala sa kanto nga ginakahuya na ikaw, though you have the heart to add color sa iya nga programa. Waay gid ako nagpaabot sang amo to nga sahi sang aktwasyon nga ginhimo niya sa amon. Abi ko, anay, i-welcome na kami, Tita Regine, pero nagsala ako. Nagmahay gyud ko og naglagot. Ipamahulay ko nga waay makasabot sa akon ginbati. Unta, way na lang kami maghangyo nga ma-participate pa. Ginkasukan ko akong sarili. Akig ako katama sa akong kaugalingon and told myself, never, never, never again. Wow. Since I wasn't able to hold my bad feelings anymore, ginwala ko siya sa akong kaugalingon. Kaangay sang ako niya pagpalangga, kag pag-care para sa iya. It was his will to do it. Hindi ama ko mabasol, daw iba na nga tao ang pagkabig ko sa iya. Ginsayangan ko sang ako niyang pagpalangga. Naginulsol ako but tried hard to forget all about it. Pero kabudlay gid kung masaktan ka. Tama kasakit nga daw may ungom nga nagapabilin sa huna-huna og kasing-kasing. Unsaon man kay ikaw mismo nga ano mo, for your eyes only, di pwede gali ma-mention kung mag-ano ka mo, no? Hindi nakahuya na ikaw. Why ikaw mahimo? Alang-alang ipamiret mo, imo ka ugalingon, kung daw istambay lang sa kanto, ang pananaw na kanimo. Sa pagkatotoo lang, tita, hindi man pagpahambog, I am proud of him. Being a scholar sa isa ka prestigious university sa syudad, kag nag-graduate sa college, summa cum laude. Aba, he took the board for your eyes only. Isa lang, just once, and successfully passed it. He worked here sa bangko, tapos naglakat siya abroad, nangasawa sa isa ka Pinay nga nurse. And also, nagatrabaho man dito for about 12 years. Then, nag-decide siya nga mabakasyon upod sa iya nga family diri. For your eyes only again, sa amo ni nga rason. Tungod dili siya proud sa ako murag nag-self-pity ko sa akong sarili og wala na. Dokilat na wala akong pagmahal o pagpangga sa kanya. However, I tried hard to weigh and consider that situation. Og okay na lang to. Tapos na nga ginhimo niya. So I remained humble and didn't demand from him to be proud of me anymore. Og waay gid man na sa akon ang pagdemand. Dili man ako tipo ni Ana, no overexcite lang, nga dili gali maayo. Sige lang, the Lord knows about it. Siya na ang maantigo, magpaigo, paghukom sina nga bagay. Pagpasaylo sa akon ill feeling, kung ako gid man ang nakasala. Tao lang ako, Diyos ko. Pasayloha ako. To err is human, to forgive is divine.
It's you, my Lord of divine mercy, ginakilala, ginarespeto, kag ginapalangga ko gid. Ikaw, labi sa kaglabaw sa tanan, sa kada segundo ug minuto sang orasan. Abi mo inday, tapos ang akon confession, nabatyagan ko ang mabugnaw nga tingog, naghutik sa akon. Pero, why man? Ay ano to? Sino to? Natingala gyud ko, tita. Ang Ginoo ayhan. Aho, panumduman ko lang to siguro, ang daw nag-remind sa akon. Sige ko og huna-huna, taod-taod, naa naman nagbalik ka hutik ang mabugnaw nga tingog. Better shift your mind and your feeling to me, your God and your Savior. Ari lang ako sa luyo mo, pagpacify sina nga bagay o gumuntang sa huna-huna mo. Trust in me. Mawala lang na. And believe me, let our prayer, I believe, heal your wounded heart. Paskin masakit, kaya mo na. Dawaay ko lang tuhatagi og atensyon, kay waay pa magtahaw akon balatyagon. Tapos nagtindog ko, og manghulong-hulong, kay waay gud ko mahimutang. Then somebody asked me kung sino ako napangita. And my other nephew came to me and whispered kung na ano ako. Ang tubag ko, wala Tapos kinagbayan niya ako og gidulong sa akong ginapungkuan. Abi mo, Tita Regine, sa sige ko huna-huna, nabatian ko naman sa akong duwa kadulungkan. Ang amo gihapon nga mabugnaw nga tingog. Don't worry so much about that and be happy. Accept that fact. He can't change his decision. Forgive him, for he didn't know what he's doing. Kagduraon it lubos sa imo huna-huna. Hindi na maayo nga magpa-stress ikaw sa amo lang na nga bagay. Forget all about it and forgive, for God is the glory. Ay, Diyos ko. Ikaw gid galito, Diyos ko. I'm so sorry, Lord. I'm so sorry. Dito na nga nahawasan ako. Hence, I thank the Lord with all my heart. Thank you so much, dear Lord. How good you are to me, my Lord and my God. You have really enlightened my mind, to have changed my bad thinking to a better one, to have replaced my ill feeling to a nice one. It is you, our Father Almighty, who healed my wounded heart. Nawala na to, tita. Wala na. Kadali lang nga nawala. Og natun-an ko man nga dulaon to sa akong huna-huna og kasing-kasing. Pero sometimes hindi mo gid maibitar nga mahinumduman gihapon. Mao gani, tita, nga akon kini ginpapahungaw diha sa imo kun unsa imo maingon ni Ana. On the other hand, duay man lang to sa iya. Dosok matan ko unta sa balay kung magkadto siya, pero waay na lang kay ginlubong ko naman to sa limot. Nagakadto man siya diri sa balay, magdala frutas kag tinapay. Magistorya iya problema. Nagahatag man suggestion akon mga utod, pero ako nagapamati lang. Kag maglikaw-likaw kun kaisa. At least naka-learn man ako sang leksyon, and I hope my fellow KLP lovers have also learned something from it. I thank you so much, Tita, for reading once again, and again, my unforgettable experience. Love you and miss you, but always keep safe, and may God bless you and your family. Mga kauban ko sa KLP, maaaring abangan o paminawa naman ninyo ang anak ni kumpare sa sunod, Huwebes, September 21, 2023. Ahay and B sa pag-ignore or pag-turn down sa inyong permiso, mamahatagan ka mo isa ka number sa programa sang imo to nga paryente na lang, no? Alright, kay ti siya man ang host, siya man ang celebrator, but sad to say wala niya gid ka mo na nahatagan sang chance, no?
and you felt slighted, insulted, and deeply hurt kagid gali. Well, siguro because wala ikaw na anad, and aside from the fact nga ti kanami man siguro sang imo nga motive, no, for asking permission kay ti gusto mo man nga may ihalad ka mo nga manami kung tani nga numero para sa inyong paryente. So nga siya ang focus ng amo to nga gabi kay sa iya ang selebrasyon nga ato. Pero ti as in siya man ang host, so wala niya gin-allow. You know what? Basi balakon para sa iya, wala na sang lugar nga i-insertan ang imo nga gina-request sa iya, no? Nga numero para nga maka-perform ka mo, or basi sa iya lang nga paglantaw, okay naman to ang running sang ilang gin-prepare nga program. And basi siya man ang type, no, nga hindi gid siya so much sang mga program sa iyang nga gabi nga ato. And so that's why wala niya ka muna pagbigyan. Kag wala man to siya guro idea nga na-hurt ka gid. Siguro hindi man to yan niya, no? Hungod, kag hindi man to yan niya nga sila nga luyag, nga sakiton ang imo nga balatyagon. But sige na lang, no? Him being the host and the celebrator sa sina nga gabi, pasensyahin na lang to. As in, palampasan na lang to. Ang pagpasensya mo sa iya, ang pagpatawad mo sa iya, ang hindi mo pagpabilin sa malain nga balatyagon towards him is good enough na, no? Nga gift mo para sa iya. And anyway, it's his night, so pagbigyan na lang and kakasa sa imo kaisipan nga luyag niya ikaw insultuhon or luyag niya sakiton ng imo nga balatyagon. That's why ginhimo niya ato. Sa ako lang paglantaw, he was not really aware and hindi niya gid intention nga sakiton ang imo nga balatyagon. Siguro lang gid, no, okay na to siya sa programa nga ginpakita sa iya. Kag basi hindi niya luyag, nga ma-stress pa ang oras, ma-stretch ang oras, basi madugayan, mangod lang sa program. Basi nga, amo lang gito ya ang iya nga luyag. So dapat hindi ikaw maghupot sa mula nga buot sa iya. Instead, intindihon mo siya. It doesn't mean anything. He doesn't mean any harm. Siguro siya honest lang siya, no? Nga ipahibalo sa imo nga hindi naman necessary. Basi kon hindi na siya comfortable. Kung may amo pa sa to nga number, nga luyag mo nga i-insert. But it is good nga ang Ginoo na mismo amo ang nag-remind sa imo nga i-let go mo na to ang ill feeling nga ato because it's not going to do you any good. And at the same time, no, rather than be understood, ikaw dapat na lang ang mag-intindi. And so kanami man ang amo to nga moment, you felt the presence of the Lord. Kag kabalo ka gid, no? It was the Holy Spirit whispering to you nga dapat kakason mo ang malain nga balatyagon mo towards sa natabo. Kag hindi ka gid mag-harbor ill feeling sa imo hinablos. You see, kakadto man ganit siya dira sa inyo. So meaning wala gito ya para sa iya, hindi agid ka to luyag nga insultuhon or hindi agid ka to luyag nga tagaan sang lain sang buot. Wala lang gito ya guro ya sa iya. At so nga wala man siya gani naga-mind sad to, no? Kakadto siya gapon sa inyo and wala yung mga gin bring up. And it is good nga wala mo naman gin bring up ato or else basi mangin very uncomfortable lang gid kamo sa sitwasyon. Well, anyway, in B, mayo gid, no? Nga you learned that it is better to forgive so that wala ka extra baggage. Kag intindihon mo na lang ang tawo kung nga ang nahimo niya ang pag-turn down sang inyong request sa iya. But believe me, ako sa paglantaw ko lang, he doesn't mean any harm. So thank you so much gid sa imo. In B, sige, hulato namon ha. May ara ka naman nga i-share din sa amon on September 21. Salamat gid. Kag kamo naman dira mga kabombo sa inyo mga luyag nga i-share diri sa KLP, feel free nga mag-email sa inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man yung isulat and nanipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balikay kita buwas. Salamat gid sa inyo tanan-tanan sa gihapon ininyo alagad.
si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Good afternoon and God bless.